2023. Sa ulo ng ating mga balita, itong Bangko Sentral ng Pilipinas pinanatili ang policy rates nito dahil sa inaasahang pagbagal sa 5.4 inflation rate ngayong taon. 339 rockfall at 13 pyroclastic density current events na itala sa Bulkang Mayon ayon yan sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Ito namang pagpapaigting ng ilang sektor ng bansa, inaasahan ng senador na tututukan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ito namang si Subiri, karapat-dapat sa kanyang palayaw na trabahador ng Senado ayon kay Senator Ligarda. Ang Department of Migrant Workers naglaan ng Action Fund para sa assistance services para sa ating mga kabayang overseas Filipino workers. Namang mahigit 1,500 na katao lumikas dahil sa baha dyan sa Sarangani Province. At sa ating international news, safety overhaul ipinag-utos ni Chinese President Xi Jinping kasunod ng gas explosion sa isang barbecue eatery sa China na kumitil sa mahigit 30 individual. At sa ating balitang pampalakasan, itong first overall draft pick ni Victor Wembanyama maglalaro na huyan sa San Antonio Spurs. At ngayon, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Pinanatili ng Monetary Board ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang policy rate sa ikalawang sunod na pagpupulong nito. Ayon kay Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Felipe Medalla, nananatili ang key rate nito sa 5.75% para sa overnight deposit facility o 6.25% para sa overnight borrowing facility at 6.75% naman para sa overnight lending facility. Ito ay dahil inaasahan ng Central Bank na ang inflation rate ay babagal sa 5.4% ngayong taon, mas mababa kumpara sa 5.5% na projection ng nakaraang pagpupulong ng board noong Mayo. Bunsod na rin ito ng pagbagal ng pagtaas ng presyo ng mga pagkain at mga produktong petrolyo sa nakalipas na buwan. Samantala, nagpapatuloy pa rin ang naitatalang aktibidad ng Bulkang Mayon ayon yan sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Ito ay matapos na maobserbahan ang kagawaran ng mas maraming mga rockfall at pyroclastic density current events at gayon din ng sulfur dioxide emission ng Bulkang Mayon. Batay sa pinagkuling datos na inilabas ng PHIVOLCS, aabot sa 339 rockfall events at 13 dome collapse pyroclastic density current events na tumagal ng 1 hanggang 4 na minuto ang naitala nito sa nakalipas na 24 oras. Mas mataas ito kumpara sa 299 rockfall events at 7 pyroclastic density current events na una nang naitala ng kagawaran kahapon. Bukod dito ay naobserbahan din ang pagtaas ng pagbuga ng sulfur dioxide ng bulkan na umabot naman sa 706 tons. Mas mataas ito kumpara sa 574 tons na nauna na rin naitala ng kagawaran kahapon. Samantala sa kabila ng mga ito ay wala namang naobserbahan ng PHIVOLCS ng volcanic earthquakes ng Bulkang Mayon. Habang nakitaan naman ng mabagal na pagbuga ng lava mula sa summit crater ng nasabing bulkan sa kahabaan ng Niisi Gully na umaabot sa 2.5 kilometers at gayon na rin sa kahabaan ng Bonga Gully na umaabot naman sa 1.8 kilometers. Ang pagbagsak ng lava sa magkabilang gullies ay nakita din sa loob ng 3.3 kilometers mula sa bunganga ng nasabing bulkan. Isang katamtamang pagbuga naman ng mga plumes ang umaabot hanggang 750 meters ang naobserbahan din sa pag-anod sa bulkan sa direksyong Timog Kanluran. Dahil dito ay inirekomenda pa rin ng ahensya ng paglikas ng mga residente na nasa 6 kilometers radius na permanent danger zone dahil sa panganib dulot ng Bulkang Mayon. Kaugnay nito ay patuloy pa rin pinagbabawalan ng mga piloto na lumipad malapit sa tuktok ng bulkan dahil sa posibleng biglaang pagsabog na mapanganib para sa mga sasakyang panghimpapawid. Kasalukuyan pa rin nakataas sa alert level 3 ang Bulkang Mayon dahil sa dulot nitong mga banta sa ating mga kababayan. Kaugnay pa rin po sa patuloy na pag-aalboroto ng Bulkang Mayon dyan ho sa probinsya ng Albay, kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa evacuation center sa Albay, umakyat na sa 2 ayon yan sa Department of Health Region 5. May buong detalye ang Bombo Radyo Ligaspi.
Umakyat na sa 2 kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa evacuation center sa bayan ng Daraga sa Albay. Sa panayam na Bombarao Legazpi kay Department of Health o DOH Bicol Director Dr. Erne Vera, nagpositibo sa sinagawang RT-PCR test ang 12 anyos na close contact ng isang 83 anyos noon na nang tinamaan ng COVID-19 sa Barangay Anislag. Kabilang umano ang mga ito sa pamilyang apektado ng patuloy na pag-aalburuto ng Bulkang Mayon at pansamantalang nananatili sa evacuation center. Agad naman na dinala sa isolation ward ng Daraga ang pasyente habang naglunsad na ng contact tracing at isinilalim na rin sa confirmatory test ang 5 mga kaanak at close contact nito. Aminado si Vera na hindi maiwasan na magkahawa ng sakit dahil siksikan sa mga evacuation centers, subalit tiniyak naman ito na agad na naaksyonan ng kaso upang hindi na kumalat pa. Payo naman ng opisyal sa mga evacuees na magsuot pa rin ng face mask bilang dagdag na pag-iingat habang inabisuan ng lahat na agad na magpatingin sa health team sakaling makaramdam ng mga sintomas ng sakit. You will be having hard time implementing po yung social distancing. Ang suggestion mi po as much as possible, with that kind of situation, kung magsuot talaga po ng mask, everybody should wear mask po. At least para makontrol na po and we can minimize the spread po of possible infectious diseases. Ang bagay na naging pahayag ni Department of Health o DOH Bicol Director Dr. Erdi Vera. Yan ang ulat mula rito sa Bombarao Legazpi para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Bilardo Jr. para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Naghain ngayon ng isang panukala ang Makabayan Block sa Kamara na naglalayong makabuo ng iisang scheme ng refund at rebooking para sa mga airline companies sa Pilipinas. Binanggit sa House Bill No. 8556 ang kasalukuyang sitwasyon ng mga airline companies pagdating sa panuntunan nito sa mga flight na maaaring maapektuhan ng anumang kalamidad. Ipinaliwanag sa naturang panukala na hindi inaasahan ng mga regulator at otoridad ang napakalaking epekto ng pandemya sa mga airline company at mga pasahero nito. Anya ng panukala ang kasalukuyang Air Passenger Bill of Rights at hindi inaasahan ang nagdaang pandemya at bilang ng mga mambabatas ay dapat na ma-institutionalize ang mga hakbang para masolusyonan ito. Nakapaloob rin sa panukala na ito na ang mga airline passenger ay papayagan na maibalik sa kanila ang kabuang ibinayad nito nang walang anumang kailangan pang bayaran na penalty sa airline company at maaaring humingi ng refund sa loob ng 1 taon. Maaari na rin payagan ang pag-rebook sa mga tiket papunta sa ibang lugar at kinakailangan na lang ng singilin na lamang ang mga magiging dagdag na pamasahe. Sakaling maisabotas ito ay magkakaroon na rin ng mga pasahero ng kanilang pagpipilian na ilagay ang kanilang travel fund na maaaring magamit bilang payment sa susunod ito na biyahe at wala na dapat itong expiration. Samantala, nananatiling apektado sa African swine fever ang 7 rehiyon sa buong bansa. Ito ay batay sa pinakahuling datos na inilabas ng Department of Agriculture Bureau of Animal Industry. Lumalabas sa nasabing datos na mula sa 7 rehiyon, 12 probinsya dito ang apektado habang nasa kabuang 118 na barangay naman ang nakapagtala ng African swine fever cases. Kabilang sa mga rehiyong apektado ay ang Ilocos Region, Cagayan Valley Region, Calabarzon, Region 5, Region 4, Region 7 at Region 12. Ayon kay Dr. Samuel Castro, Deputy Program Coordinator ng National ASF Prevention and Control Program, marami sa mga lugar na apektado ay yaong mga kabilang sa Negros Occidental. Tuloy-tuloy pa rin aniya ang pagsisikap ng Department of Agriculture kasama na ang mga local government units upang makapagpatupad ng mga programang makapipigil sa lalo pang pagkalat ng African swine fever virus sa iba't ibang panig ng bansa. Ayon kay Dr. Castro, pangunahin pa ring dahilan ng pagkalat ng nasabing virus ay ang swill feeding o pagpapakain ng mga hindi malinis na pagkain sa mga baboy, katulad ng mga sira o tira-tirang pagkain kasama na ang mga karne ng baboy at uri ng apektadong ASF. Samantala, kuha naman tayo ng dagdag pang mga pagbabalita mula sa ating mga kasamahan sa labas ng himpilan dahil ang pagpapaigting ng ilang sektor ng bansa inaasahan ng senador na tututukan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Pakinggan natin ang mga detalye niyan mula kay Bombo J.C. Galvez. Umaasa si Senate President Pro Tempore Loren Ligarda
na matutukan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagpapaigting ng ilang sektor ng bansa sa kanyang ikalawa hanggang huling taong termino bilang Pangulo. Partikular na tinukay ni Legarda ang Department of Health at Department of Agriculture. Ani Legarda, sa loob ng isang taon na walang nakatalagang kalihim ng Department of Health, umaasa ang senadora na magkaroon ng maayos na ugnayan si Marcos kay Secretary Teodoro Herbosa. Dahil nagtatagdinaan niya ng Special Committee sa Regional Comprehensive Economic Partnership o RCEP, dapat din anya na matutukan ng Pangulo ang sektor ng agrikultura. Umaasa din si Legarda kasama ang Agriculture Department at Department of Trade and Industry na sila itatalima sa kanilang ipinangako sa RCEP. Unang pagkakataon kasi anya na may concurrent resolution na nakasama sa kanilang pagratipika at ito ay ang trade agreement sa iba't ibang bansa. Gayunpaman, marami mang pagsubok ang hinarap ng Pangulo sa kanyang unang taong termino, pinuri ni Legarda si Marcos bilang hardworking na leader ng bansa. Samantala, kaugnay ng balitang yan, pinuri din ni Legarda si Senate President Juan Miguel Zubiri na anya'y karapat-dapat sa kanyang palayaw na trabador ng Senado. Binanggit din ng senadora ang pagpapakita ng magandang ugnayan sa pagtatrabaho ni Zubiri sa mayorya at minorya sa Senado. Leadership style, but I think it's effective dahil amable, di ba? Amiable, approachable, at the same time hardworking. And dahil na-train na siya ang tagal niyang majority leader So there won't be any changes in the leadership when the second session opens in July? Why would you fix something that's not broken? Bahagi yan ang payag ni Senate President Pro Tempore Loren Legarda. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita, bumisita sa Washington ang Philippine Coast Guard Commandant upang makipagpulong sa pamunuan ng United States Coast Guard. Ito ay upang lalo pang mapalakas ang alyansa ng dalawang panig. Ang delegasyon ng Philippine Coast Guard ay pinangunahan ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Artemio Abu na mainit na mang tinanggap ng United States Coast Guard sa pangunguna ni Admiral Linda Fagan. Bahagi rin ng talakayan ng dalawa ay ang pagpapatibay sa maritime governance at pagbibigay prioridad sa mga kaligtasan sa mga karagatan, pagtalima sa international laws and regulation at pagpapabuti sa kalagayan ng marine environment. Sa naging statement naman ni Admiral Fagan, sinabi nitong magpapatuloy ang pakikipag-alyansa nito sa mga regional partners ng US Coast Guard bilang bahagi ng pagpapalakas nito sa alyansa sa mga bansang bahagi ng Asia-Pacific region. Nais aniya ng United States Coast Guard na magkaroon ng bilateral at multilateral interoperability kasama ang Philippine Coast Guard at iba pang Coast Guard sa nasabing rehiyon. Magugunitang kamakailan lang ay nagsagawa ang Pilipinas at US at Japan ng kauna-unahang joint maritime drill sa karagatang sakop ng Bataan kung saan naging bahagi rito ang nasa 400 personnel mula sa 3 bansa. Samantala, kasama naman ng 2 opisyal ang kanilang mga kapwa top official sa nasabing pulong. Pinalawak pa ng Philippine Health Insurance Corporation ang coverage nito para sa hemodialysis patients sa bansa. Ayon kay PhilHealth Corporate Affairs Group Vice President Ray Balenia, dati ay hanggang 90 sessions lamang ang coverage ng PhilHealth, ngunit pinalawak na ito ng hanggang 156 sessions. Ang nasabing bilang ay alinsunod sa standard dialysis requirement ng isang pasyente na sasailalim siya sa 3 session sa bawat linggo sa loob ng 52 linggo o isang taon. Ang nasabing hakbang aniya ay alinsunod na rin sa naging unang kautusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na palawakin pa ang coverage nito para sa mga pasyente ng hemodialysis. Bawat session, magabayad ng PhilHealth ng 2,600 pesos sa kabuuang taon na sasailalim sa hemodialysis ang isang pasyente na may kabuuang 234,000 pesos ang babayaran nito para sa isang pasyente.
Pero sa ilalim ng pinalawig na coverage, aabot na sa 405,600 pesos ang babayaran nito sa loob ng isang taon. Paalala nito sa mga pasyente na siguraduhin nasa PhilHealth Dialysis Database ang kanilang pangalan sa pamamagitan ng rekomendasyon ng isang lisensyadong doktor. Samantala, sinisikap ng Department of Agriculture na maging epektibo ang kanilang mga programa para mapataas ang produksyon ng baboy. Ayon yan kay Agriculture Undersecretary Mercedita Sombilya. Sa datos ng Philippine Statistic Authority, tumaas ang produksyon ng baboy sa huling bahagi ng taong 2022 at unang bahagi ng taong kasalukuyan. Gayunpaman, sinabi ni Sombilya na hindi naabot ang antas ng produksyon ng baboy noong tumama ang African Swine Fever. Kaya naman patuloy na gumagawa ng paraan ang ahensya upang mapababa ang presyo ng karning baboy. Aniya, sisiguraduhin nila ang matatag na supply at proseso ng karning baboy sa oras na maabot ang naturang hog production. Sa ngayon, aminado ang ahensya na malabo pang makamit ang 240 pesos hanggang 250 pesos per kilo na presyo ng karning baboy dahil sa kakapusan sa supply. Samantala, ang Department of Migrant Workers naglaan ng Action Fund para sa assistance services ng mga overseas Filipino workers. Yan ang tinutukan ni Bombo Kelly Cordero. Iginiit ni Migrant Worker Undersecretary Hans Leo Kakdak na mayroon silang action fund para ponduhan ang mga abogado na hahawak sa mga kaso ng overseas Filipino workers. Ito ay hinggil sa inilipat na Assistance to Nationals function mula sa Department of Foreign Affairs. Ayon kay Kakdak, ang Action Fund ay nagkakahalaga ng mahigit 1 bilyong piso. Anya, ang pondo ay gagamitin para sa humanitarian assistance para sa mga distressed overseas Filipino workers sa Sudan, Kuwait, Turkey at para sa mga kaso na kinasasangkutan ng mga OFW na may malubhang karamdaman at may hindi pa bayad na hospital bill. At para sa mga anak ng OFW na nangangailangan ng pangangalaga at ligtas na repatriation services. Kasabay nito ang pagtiyak ni Kakdak sa mga overseas Filipino worker ng isang maayos at tuloy-tuloy na paglipat na hindi makakaapekto o magdudulot ng anumang problema sa mga serbisyo nito. Dapat smooth and seamless ang transition in a sense that hindi maapektuhan yung patuloy, walang patid na delivery of services on the ground. That's key. And we know the DFA, our colleagues at DFA have done their job dito sa ATN OFW services. So we want to make sure na pag pinasa yung paton ay tuloy-tuloy pa rin ang takbo. Sumailalim na din sa pagsasanay ang mga opisina ng Department of Migrant Workers para sa paghahawak ng kaso ng mga overseas Filipino workers. Nakatakda ding dagdagan ang nasa 273 Department of Migrant Worker personnel sa iba't ibang bansa. Ayon sa Department of Migrant Workers, binigyan na ng karapatan ang ahensya na tumanggap ng karagdagang 74 na local employees at 78 organic personnels. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Discover Chaonu's favorite iced Dunkin' drink that'll surely be one of your favorites too. Dunkin' Spanish Latte. Made with bold espresso and condensada, poured over ice. There's nothing like this strong, sweet, creamy rush. Muy delicioso. Nothing like Dunkin' Spanish Latte. Pasalubong ng bayan. Samantala, makikipag-ugnayan ang Professional Regulation Commission sa iba pang ahensya ng gobyerno upang bumalangkas ng mas malinaw na mga patakaran para sa pagkuha ng mga temporary nurses sa mga pagamutan sa bansa. Ito ay upang ma-accommodate ang plano ng ni Health Secretary Teodoro Herbosa na tugunan ang kakulangan ng kawanihan ng mga ospital sa pamamagitan ng pagkuha ng mga nursing graduates na hindi nakapasa sa mandatory board exam ngunit pasado sa kanilang college level. Ayon kay PRC Commissioner Jose
Cueto Jr. handa ang kanilang ahensya na makikipagtulungan sa Department of Health at Department of Labor and Employment sa pagbalangkas ng isang concept paper na tumutukoy sa mga responsibilidad, limitasyon at safety measures para sa mga hindi lisensyadong nurse na itatalaga sa mga ospital ng gobyerno. Paliwanag ni Cueto, batay sa Philippine Nursing Act of 2022 o Republic Act No. 9173 ay hindi maaaring payagan na mabigyan ng pansamantalang work permit ang mga nursing graduates na hindi nakapasa sa licensure examination. Sa kadahilan ng ang mga special o temporary permit lamang kasi na inisyu nito ay para lamang sa mga foreign licensed nurses. Aniya, maging sa ilalim ng Medical Act of 1959 o RA 2382, tuwing mayroon lamang national emergency, maaaring magbigay ng limited and special work permits sa mga medicine graduates at mga estudyanteng hindi pa nakakapasa sa kanilang board exam ang DOH Secretary. Kung maalala, una na nga sinabi ni Health Secretary Herbosa na tanging ang mga nursing graduates na may almost passing score na 70 hanggang 74% ang kwalipikado para sa special license na mabibigay daan sa kanila na magsanay sa entry-level position sa ilalim ng pangangasiwa ng Board Certified Nurses. Samantala, magbubukas ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board ng 3 ruta ng mga pampasaherong sasakyan para sa mga pasahero na maapektuhan ng suspensyon ng Philippine National Runway Operation. Ayon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board na ang mga ruta ay kinabibilangan ng FTI Divisoria via East Service Road, Alabang Divisoria via South Luzon Expressway para sa mga public buses at Malabon Divisoria para sa modern public utility jeepneys. Mayroong 30 public utility buses units naman ang inaasahang babiyahe sa FTI Divisoria habang 25 units para sa Alabang Divisoria Road. Sinabi ni LTFRB Chairman Attorney Teofilo Guadis na ang nasabing ruta ay malaking tulong para sa mga apektadong pasahero. Mismo aniya ang PNR ang humingi ng tulong sa LTFRB para sa mga apektadong pasahero. Nakatakdang suspindihin ng PNR ang operasyon ng 5 taon para sa pagtatapos ng North-South Commuter Railways Project sa buwan ng Hulyo. Sa dagdag pang mga balita, umapela si Senator Francis Tolentino sa Malacanang na magdeklara ng state of national emergency sa bansa kasabay ng lalo pang lumalala na epekto ng African swine fever. Inihain ni Tolentino ang Senate Resolution No. 56 na may layuning ideklara ang state of national emergency sa buong bansa upang magamit ng Department of Agriculture at ng mga local government units ang kanilang emergency fund para tuldukan ng problema sa African swine fever. Malaking tulong niya ang Quick Response Fund na maidadagdag sa kasalukuyan nilang pondo upang matugunan ang problema at matiyak na hindi na labis pang maapektuhan ang hog industry sa Pilipinas. Ayon sa Senador, maaari ding gamitin ng Malacanang ang iba pang mga savings ng pamahalaan para mapunan ang mga kinakailangan pang pondo. Ang local swine industry kasi anya ay isa sa pinakamalaking livestock sector sa bansa at pangalawa sa pinakamalaking contributor sa sektor ng agrikultura sa Pilipinas. Sa kasalukuyan, mayroong 7 rehiyon sa bansa ang apektado ngayon ng sakit na African swine fever. Balita naman sa ating mga probinsya, itong mahigit 1,500 na katao lumikas dahil sa baha sa Janhosa, Sarangani Province. May buong detalye ang Bombo Radio Jensan. Nasa 1,576 katao ang lumikas kasunod ng malawak na pagbaha sa 3 barangay sa Glan Sarangani Province. Sa panayam ng Bombo Radio Jensan, inihayag ni Nemesha Gapeka, Municipal Social Worker sa bayan ng Glan, na nananatili ngayon sa Municipal Gymnasium ang mga evacuees. Nabigyan ng mga ito ng pagkain ng LGU Glan. Sinabi nito na karamihan sa mga inilikas ay mga bata at senior citizens matapos pinasok ng tubig baha ang kanilang bahay simula pa kahapon. Anya, ilang barangay ang nakaranas ng pagbaha na lampas tao ang lalim. Sa pahayag pa nito, mula pa noong isang gabi ay nakaranas ng matinding pagulan sa Barangay Poblacion, Riverside at Purok-Kagang at Barangay Budan dahil sa masamang panahon na nagdulot ng pagbaha. Ang iba, tagahawak, ang iba tagatuod, ang iba tagilapaw. Yung mga bahay nila na may iba din na nadala pero
ibabalidate pa rin natin yon. Sa Kagabi, around mga 416 household nandito. Mga 1,576 population. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Jensen para sa Bombo Network News. Bombo Levi De Leon para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, mga pulis na umunoy nagkaladkad sa Misamis Occidental Town Mayor, tinawag ni Congressman Teves na hold-uppers. May pag-uulat siya ng Bombo Radio Cagayan de Oro. Isinilarawan ng kontrobersyal na suspended Negros Oriental 3rd District Congressman Arnulfo Arnie Tefes Jr. ang mga pulis na puwersahang nagpali sa pwesto kay Bonifacio Misamis Occidental Mayor Samson Dumanhog na umano'y mga goons at hold-uppers. Kaugnay ito sa uploaded social media post sa mga tauhan ni Tambulig Zamboanga del Sur Mayor Charlotte Dumanhog Panal, kung saan makikita kung paano sila hinarang ng mga pulis upang hindi makalapit sa sasakyan na sinakyan ng sinuspended na alkalde na amarin nito sa nabanggit na bayan. Sinabi ng suspended district congressman na wala sa tamang lugar ang mga pulis dahil hindi nakapagpakita ng written order upang basyahan sa pagkaladkad ng senior citizen na town mayor. Una nang ipinagsigawan ng pamilyang Dumanhog ang patas at hustisya sa nangyari sa kanila. Subalit naninindigan rin si incumbent Misamis Occidental Governor Henry Ominal na nasa tamang lugar ang kanilang pagpapatupad ng batas. Dapat identifiable yung mga arresting officers kung aresto man. Sa tingin ko, mukhang goons, mukhang hold-upper because bakit tinatakpan nila yung kanilang identity? Nung hinahanapan sila ng order, wala silang mapakitang order. Ang nakakabahala talaga dito at nakakatakot, yung parang wala ng rule of law. Wala na tayong batas na sinusunod. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Junel Ukat para sa number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Balita pa rin mula sa ating mga probinsya, itong New People's Army itinuturong suspect sa pagmasaker sa 4 na magkakamag-anak sa isang lungsod sa Negros Occidental. May buong pagbabalita ang Bombo Radio Bacolod. Mga kasapi ng New People's Army ang itinuturong mga sospek sa pagmassacre sa magkakaanak sa Sitio Kangkiling, Barangay Buena Vista, Himamaylan City, Negros Occidental noong Hunyo 14 ng gabi, kung saan 4 ang namatay na kinabibilangan ng mag-asawa at 2 menor de edad na mga anak na kapwa mga lalaki. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Reynante Humocan, hepe ng Himamaylan City Police Station, ayon sa statement na inilabas ng mga witness sa nasabing krimen, miyembro ng Central Negros 2 kasama na ang squad leader ng nasabing grupo ng New People's Army ang tinuturong pumatay sa mag-asawang Rolly at Imelda Fausto at kanilang 2 anak na sina Ben, 15 anyos at Raben, 11 anyos. Ayon kay Humocan, ang asawa ng panganay na anak na mag-asawang Fausto na si Emily ay anak ni Ka Ever, ang squad leader ng isang platoon ng CN2 at inihayag din ng halos lahat ng mga residente sa nasabing lugar ay miyembro ng New People's Army. Inihayag din ng hepe na kung mayroong encounter at masusugatan sa miyembro ng NPA kasama si Emily sa gumagamot dito at ang pangunahing misyon ng kanyang ama na si Rolly ay himukin ang iba pang miyembro ng NPA na sumuko na upang maging beneficiary din ng mga programa ng gobyerno. Titingnan na ang nasabing grupo ng New People's Army ang responsable sa pagpatay sa 4 na mga biktima dahil na rin sa mga pahayag ng mga relatives ng biktima sa nasabing lugar. Kasabay nito, tiniyak ng Provincial Director ng Negros Occidental Police Provincial Office na mabibigyan ng hustisya ang pamilya Fausto. Ayon kay Police Colonel Leo Pamitan, mayroon ng witnesses ang kapulisan at nakapagbigay na rin ng mga ito ng statement tungkol sa krimen. Kinumpirma din nito na ang 2 witness ang nag-file na ng kanilang judicial affidavit na nagtuturo sa mga miyembro ng Central Negros 2 ng New People's Army na siyang responsable sa pagpatay sa 4 na mga biktima. The Negros Occidental Police Provincial Office is doing its best to investigate all angles and possibilities surrounding the killing of Fausto family at Sitio Kangkiling, Barangay Buena Vista, Himamaylan City. We have never been discouraged by any unfounded accusations
from any organizations nor any personalities. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Bacolod. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Glory Faith Alciario. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras alas 12:29 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo International News. Aabot sa 31 mga individual ang nasawi habang patuloy pa rin sumasailalim sa treatment ang 7 pang mga biktima na nagtamo ng mga sugat at paso mula sa naganap na gas explosion sa isang barbecue eatery sa Ningxia Region sa China. Nangyari ang pagsabog sa bisperas ng holiday long weekend habang milyong-milyong mga turista ang naghahanda papunta sa kalsada para sa Dragon Boat Festival kung saan kabilang sa mga biktima ay ang mga estudyante at mga retirees. Dahil dito ay agad na ipinag-utos si Chinese President Xi Jinping ang pag-asagawa ng safety overhaul sa buong China kasabay ng panawagan sa lahat ng mga rehiyon na iwasto ang mga safety risk at hidden dangers sa kanilang mga lugar. Samantala, ayon sa ilan sa mga insidente ay ang naturang mga insidente na ito ay ang gas na explosion at chemical explosion ay hindi na bago sa China. Matatandaan na noong taong 2021, isang pagsabog ng gas sa isang barbecue restaurant din sa ilag ng silangan naman ng lungsod ng Shenyang ang kumitil sa buhay ng 4 na mga individual at naminsala sa 47 iba pa. Kasama na rito ang malakas na pagsabog na sumira sa harapan ng tindahan at nabasag ang mga bintana ng nasabing gusali nang dahil pa rin sa naturang pagsabog. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ang Bombo Hanay sa udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo sa gihapon. Ining imo alaga ni mga kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Adlaw kita karon sa Biyernes, Hunyo 23, tuig 2023. Sa mga nagapanguna sini karon niya nga mga balita, si Mayor Jerry Treñas plano karon nga ideklarar bilang persona non grata ang Vice Mayor kag at the same time acting Mayor sang Bacolod City matapos nga iya sini nga ginpadala diri ang 80 tanan ka mga badyaw sa karon ang Public Safety Transportation Management Office headed by Mr. Jack Cunlo ang nagapangita na karon sa sining mga badyaw sa aton sining mga kabombo gintawag karon sang alkalde bilang highest level of stupidity ang ginhimo sa isa ka government official ang pagpadala diri sang 80 ka mga badyaw. Ibalo naton ini karon sa aton sining pagpangalagad kay tingwa naton nga malabot diri ang linya sang alkalde sang syudad sang Iloilo agud nga mahibaluan ang dugang pagid sining mga impormasyon kag lihok sa sining nasambit karon nga hitabo. Samtang sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, Committee on Trade and Industry sa Iloilo City Council nagpahayag sa pag-regulate sa lato-lato sa baylo nga ini ang igaban. Samtang hepe sang lapas sa pulis or hepe sang Carles sa ginrelieve sa pwesto, istoryahan tani karon kay ang taga Concepcion patuya ang nakadakop sa sining mga illegal officers. Lapas PNP wala gyapon sang lead tuhoy sa nagpamuno sang buka nga botelya sa distrito sang Lapas. Samtang dental clinic sa distrito sang Lapas lapit na lang iya mahuman. Ang Iloilo Provincial Government magahiwat sang summit agud sa pag-address sang gap sa reading proficiency sa mga learners. Ang Department of Agriculture diri Banwa nagselebrar sa ika-125 sining anibersaryo mga programa. Hibaloon naton kung kag ining ginaduso karon nga House Bill 8423 ang educational assistance para sa mga kabataan sang mangunguma kag manog pangisda. Istoryahan taman ini Banwa diri sa aton sining palatuntunan na Bombo Hanay sa udto. Ang oras naton 33 minutos na nakaligad sa takna sining las 12.
ang mga update karon sa bahin iya sang missing Titan submersible. Istoryan tama na diri sa aton iya nga pagpangalagad no kay ang US Navy nakagamit ang ila sining secret network of underwater sensors no na amo ni siyang gindisenyo mo para nga ma-track down ang mga hostile submarines. Ginapahayag diri nga naka-detect kuno sang anomaly no anomaly consistent no sa implosion or explosion sa vicinity sang Titan submersible sang tiyempo nga ang vessel nadula sini ang ilang nga communication. Duwa ka mga senior Navy officers ang nagpahayag sa nasambit sini karon nga sitwasyon. Pero bangod nga wala sang iban pang indikasyon sang catastrophe, isa sa mga opisyal nagpahayag nga ginpadayon sini ang search no sa Titan submersible. May pipilaman diri ka mga eksperto katulad na gid lamang ni James Cameron, ang director sang 1997 hit movie nga Titanic, nga wala sila yung makasalapo sang aksidente katulad sini. Si Mr. Cameron, isa ka eksperto sa mga submersibles, ang nagdive makapila na kabeses sa sining Titanic, no? Gamit ang isa iya kagamay nga craft nga iya man sini nga gindisenyo kag nalabot ang pinakamadalom sini nga recess sang aton sini nga kadagatan. Ang isa naman ka senior Navy official nagpahayag nga pinagi sa acoustic analysis na detect kuno ang anomaly nga consistent sa implosion o kun explosion no sa general vicinity kung saan ang Titan submersible ang naga-operate sa tion nga nadula ang ila siniya nga communication. Ang official nagpahayag nga ang identification was not definitive kag ang information ang gilayon ini nga gin-share sa para iya nga makabulig sa search effort no kag ang desisyon ginhimo sa pagpanigay isang search nga kung saan ginabaton ang tanan siniya nga effort nga nagalaom no nga may ara pa sang makita sino kun rescue nga buhi sa aton sini karon niya nga mga kabumbo no. Pero sandig diri sa pila pagid ka mga eksperto sa aton sini nga mga kuturan nagpahayag man diri nga kun saan ang implosion kun tani naka-generate sang significant broadband sound nga makapahulag sa mga buya kag ma-pick up. Amo ni ang ginpahayag ni Moger no sa aton sini nga mga kabumbo, isa man sa mga eksperto na tuhoy iya sa mga katulad sining sitwasyon no diri man sa aton sining pagpangalagad ti ang nasambit sining implosion nakatuga kun tani iya manwa sang significant broadband sound nga kung saan na pick up sang sonar voice sa aton sining mga kabumbo. Pero ti way kuno sang may nabatian or any signs of such catastrophic failure sa aton sini karon nga mga palamati. Ang underwater banging noise nga na-pick up sang authorities earlier this week no way kuno naga-appear nga may relasyon sa site sang wreckage sa submersible no sa Titan submersible. There doesn't appear to be any connection any connection between the noises and location sa seafloor nga kung saan dito na kita ang debris sa aton sini nga mga kabombo nga kung saan previously ang Coast Guard nagpahayag kag nag-reposition sa ila sini nga search effort around nga kung saan sa palibot sa kung saan na-detect dito ang nasambit sini nga gahod no. Ginpamangkot naman may kantanan sa sining pag-recover sa mga lawas ng biktima ti wala na diri makasabat no sa aton sining mga kabombo ang mga otoridad. Hambalya, this is an incredibly unforgiving environment down there
on the seafloor. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Sini niya damo sang palamangkutanon sa sining matinion, paano, ano ang natabo, kag saan ang natabo, suno pa diri sa kay Admiral Moger sang US Coast Guard, nga kung saniin, iya ginpasalig nga ginahimo nila ang tanan kag naga-focus sila for future review. Pero sa karon naga-focus sila sa pag-document kuno sa nasambit sini iya nga hitabo. Sa aton sini nga mga kabumbo. Hambal pagani ni Admiral Moger sa niya, it was too early to tell when the vessel imploded. Remote operations will continue on the seafloor. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. May pipila diri ka nagahambal kag nagapahayag kag naga-theorize sang isa iya ka senaryo ti seafloor na nimo. Hamako nimo 12,000 feet above sea level or below sea level rather. Sa aton sini karon iya mga kabumbo. Ti may pipila diri ka mga nagamba sinya bumbot sa base kun ginosab to ya ka Megalodon, Ining Megalodon sa aton sini nga mga kabumbo amo ni siyang prehistoric nga sahi isang bagis o kun shark. Kung sa rin may part 2 na ning pelikula ya Bumbo Umel. Ang Megalodon, botsilingon big tooth, isa ka extinct species sang mackerel shark nga nagkabuhi approximately 23 to 3.6 million years ago. Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo, tidamo diri sang spekulasyon nga nagaguluwa nga munaw daw kasubong nga gingusab kuno sang Megalodon ining Titan submersible sa aton sini karon niya nga mga kabumbo. Ang Megalodon, sus Maria kagusip. Makabing nato ini nga tuman kadako iya karon nga sahi sang shark o kon bagis. Sandig diri sa mga pagtuon, ang Megalodon kuno is about 16 meters or 52 feet long. Nagabugat sang 48 metric tons. Pwede man ini siya maglabot sa maximum length niya nga 67 feet kag magabugat sang 103 metric tons. Sa aton sini karon iya nga mga taga palamati. Ti ang mga giant octopus ni or giant squid ni hasta lang ni sila sa mga 2,000 below sea level. Ang sperm whale manubo-nubo pagidira sa aton sini nga mga kabumbo, but why pa man sang mga research or shall I say explorations magluwas abi sa kasubong sini iya nga trahedya nga natabo nga kun sa diinti ginapahayag kag ginalantaw sang mga eksperto kag otoridad nga mayara sang implosion or explosion. Magambal kabi nga explosion, ti siyempre lupok. Anandan tayo kakawas aga bumbumel mo. Magambal ka naman yung implosion, amo ni siya ang kasubong blang nayupok sa, ang tanan sining hangin sa sulod sina, nayupok do katulad na balasang ganin soft drinks na bala nga kanya na bala nga nayupok sa aton sini nga mga kabumbo nga ang pressure sa sulod sina nadula so nayupok siya sa aton sini mga kabumbo pero tikon may mga debris dira karon niya nga makita sa aton sini nga mga tagpalamati nga nagkalautod or whatsoever tamo ning ginalantaw man nga teorya o galing kiti extinct na niya ang Megalodon mo kumbaga pa, myth na lang ini, istorya na lang ini banwa. Pero tiyang iban sini, nagapahayag
nga basi kung wala lang kitag balo, basi kung may amugi man sila nga mga hitabo blabanwa. Oras naton 43 minutos nakaligad sa tak ng alas 12. We have on the line via messenger karon sa aton sini nga pagpangalagad live si Mr. Jack Kunlo, ang head sa Public Safety Transportation Management Office. Sir Jack, good afternoon. Live ikaw sa Bombo Radio. Kaupo nimo si Bombo Cham. Yes, Bombo Champ, mayong hapon gid, mayong udto no, kag mayong udto gid sa aton mga tagpalamati kag sa aton man nga mga viewers no sa aton nga programa, Bombo Champ. Oh, si Mayor Jerry Treñas karon daw hindi mayo ang pamatsyag sang nakabaton sang sining balita nga may 80 ka mga badyaw halin sa Bacolod City gin pasaylo diri sa syudad sang Iloilo. Sir Jack, kag ang imo sining nga talatapan daw muning nagpangita sa 80 ka mga badyaw kung sa diin na ini sila karon kay as per information dito ni sila ginpaagi kag ina sang kagahon sa Dumangas Port, Sir Jack. Yes, correct na ba mo Champ no? We have received information nga LGU assisted ang mga indigenous people naton nga halin sa Bacolod ginpasakay sa Roro vessel from Bredco Port to Dumangas Port no, via Dumangas Port balik diri sa Iloilo, Bombo Champ no. And ini sila gadiretso giniya sa Iloilo City, Bombo Champ no, once magkadto diri sa aton sa Iloilo. Bombo Champ, ang mando ni Mayor Jerry Treñas is na aton na ni subong ginapangita ini nga mga indigenous people no nga nagaliho sa aton karsada, tipunon tagaan sang nakakaigo nga assistance kag ibalik naton sa Bacolod, Bombo Champ no, kay ti ang ilan nga ginag-originate ni sila, Bombo Champ, hindi man ni sila nag-originate sa Iloilo, Bombo Champ no. Kung ang ginahambal alleged sang personnel in charge possibly dito sa Bacolod City nga nagadahom siya nga magpauli, pero ti ang ruta sang badyaw hindi man niya diri sa Iloilo, Bombo Champ no. Kung paulion or pabalik nila ni sa original nga lugar sang aton nga mga indigenous people via Bacolod to Dumaguete to Dipulog pakadto sa Hulo-Sulo or sa Mindanao, Bombo Champ. So, Sir Jack, ano ini man? May ara sang miscommunications or may ara lamang sang sala nga paghangop sa instructions or kung sa diin padulong kung tani ining mga badyaw or hungod bala ining from Bacolod, pinasakay sila diri sila ginpadungka sa may Roro Port sa Dumangas, kagado kasubong nga ginpadala diri sa syudad sa Iloilo, Sir Jack? Bombo Champ, base sa isa ka post no, we do not know lang kung empleyado siya sang Bacolod LGU or I don't know kung sa adiin sa Bombo Champ nga naghambal siya no, nagka-congratulate siya sa team nila no, job well done no sa pag-round up sa mga badyaw dito sa Bacolod bound no to Iloilo, Bombo Champ no. So ibalik nila kanu sa Iloilo. Amo na siya, Bombo Champ. So nakita naton based sa mga information kag sa mga naghatag sang report diri sa aton nga may ara sa mga badyaw halin sa Bacolod LGU assisted, Bombo Champ nga ginpadala diri sa Iloilo. So natingala kami, Bombo Champ no, kay ti ang badyaw wala man na diri nag-originate sa aton sa Iloilo no. Kung i-assist ini sang LGU, supposed to be dapat ang ruta hindi pa Iloilo, kay kung pa Iloilo wala man di sang lugar nga dirigid gahalin ang mga badyaw, Bombo Champ no. Well, in fact kita ganiya, Bombo Champ, kung dumduman mo no bisan diri sa inyo sa programa mo, Bombo Champ, nga gin-round up pa naton ini pero ipasakay naton ya, gin-assist naton pakadto gid dito sa area sa ila sa Mindanao, Bombo Champ. Oh, white na ya, Sir Jack, pahapit-hapit sa kundiin pa yang mga lugar kundi direkta na ya balik sila. Yes, correct na, Bombo Champ. Why nato niya ginambal nga sakay kamo di paglabot dito sa Bacolod, kamo na to bahala pakadto sa Dumaguete, pakadto sa Dipolog, Bombo Champ. Ang ato niya ginasasigid naton. Tigin pa updan naton gid, actually gid pa updan gid naton sa aton nga CSWDO hasta gito sa ilang final destination, Bombo Champ. Okay. So far sa 80 sini Sir Jack, kumusta mga pila na ang natipo ninyo? Bombo Champ, ongoing no, wala pa kami isang actual report kung pila nang naspatan naton sa dalan. Sa 80 Bombo Champ, may ara kita 60 ka mga adult kag 20 ka minors no. Per information naton, Bombo Champ no, nga nagsakay sa Roro vessel kagabi no, nag-abot sila kagahon, Bombo Champ. So sige, ang team naton may duha kita ka team subong nga nagalibot sa ila, Bombo Champ, para nga
hindi mo ba mo job delikado ini sa karsada no kay nagapangayo-ngayo, Yes. nagatabok-tabok, nagadinilaga ng kabataan sa karsada. So tikilan naman naton ang seguridad man sa aton nga motorist kay sa mga pedestrian naton bala nga magulpihan nga tungod sini nga mga nagaliw-liw naton nga mga kauturan nga halin sa Mindanao, Bombo Champ. Aha. Sir Jack, within the day, mamatipon naton ini sila or may timeline ba lang nga ginatag si Mayor Jerry Treñas para nga mahikot na ining mga badyaw nga ginpadala diri sa aton from Bacolod City? Ginatingwaan namon Bombo Champ na kung ari sila sa syudad tanan makuha naton within the day, but may mga information kami Bombo Champ do ang iban do ara pa nagapit-apit sa mga kabanwahanan along the way from Dumangas to Iloilo City, Bombo Champ. Okay. Sige. Sir Jack, thank you so much sa confirmation. Kag siguro mag-update kami from time to time dira sa imo talatapan. Agod nga makakuha kita sa mga latest updates man karon. Sir Jack, thank you so much once again. Maayong hapon, sir. Yes, Bombo Champ, anytime. Kag salamat man permi Bombo Champ sa oras kay Tiyempo. Mayong hapon liwat. There you have it, si Mr. Jack Cunlo, ang head sa Public Safety Transportation and Management Office. Sa 80, no? Sa ton sining mga kabombo, 60 diri ang mga adults, kag may 20 ka mga minor. Wow, sus Maria kagusip po sa ton sini mga kabombo. Abi ko anay kunang kwarta kag kunang kwarta ginapala kag ginapiko tos Bacolod City. Oh, ti 80 pa lang gani ka badyaw, ga pamiriphin atong mga taga Bacolod. Oh, ang ilan sini nga mga opisyal dito, gintapok nila di sa syudad sa Iloilo, duman guro ni Vice Mayor Pamilyaran, no, kag dumas nagapati siya nga madamo kwartaya sa taga Iloilo kumpara sa mga taga Bacolod. Por Diyos por Santo, sa aton sini mga kabumbuti nga mo niyaw, kung LGU assisted ang nasambit sini nga lihok, katulad sa ginahimo diri sa syudad sa Iloilo, gina-assist ina, siyempre LGU assisted mo, no? Gina-assist ina nga makasakay, kagamayara sang mga nagakigo sini nga coordination sa local government unit, sa kung saniin sila papulion, diri sa syudad sa Iloilo, nagsampok din ang kilay ni Mayor Jerry Treñas karon no? Oh. Gina-reach out nato ng linya ni Mayor ba't balikan ta siya karon pero kay do alang-alang pa siya sa Cinema Tinyon. Ari balaw basahon ko lang Bombomel. Ang mensahe ni Mayor Jerry Treñas sa aton sini nga mga kabumbo, no? Sinya hindi nami ginubra sang Vice Mayor sa Bacolod. I plan to declare him persona non grata in Iloilo. I cannot think of how stupid a local government can become. This is the height of stupidity. The person responsible should resolve this himself. The stupidity of a government official is shown by the stupidity of his actions. I cannot imagine how stupid these officials have become. I have given instructed to the PSTMO to round up all 80 badyaws and to send them back to Bacolod to Vice Mayor for his disposal. Perte, no? Amo to yan na pinsara ni, ni Vice Mayor kag Acting Mayor Elcid Pamilyaran, no? Sa tun sini nga mga kabumbo. Tinangayo naman ni siya kuno sang pasaylo, pero tinangayo ka sang pasaylo, tapos na, no? Daw kasubong lang na yang tinukapan kus maninoy Dante, pagbalang-balang yas lingkom ninoy, surigid. Daw ko sina, sa tun sini mga kabumbo, oh, kunang isa ko pa di ka kilala, oh, hambalya Bombo Umel, siling niya do sounds familiar niya, oh, no? Siling ko nga man, nung plastada nga sounds familiar ang natabo, no? Hambal ko sa kilala ko. Sinya ti aksidente man lang kuno mo nga ginpadala. Oh, pure accident to yang halin iya pagpanawag nila sa may Dumangas, no? Ro-report. Oh, ano klase man iya nga paminsaro ni Vice Mayor Pamilyaran man? No, nga diri yan naging padala sa syudad sa nga Iloilo, no. Kay man, grabe kuno ni ang ongoing kuno explanation kag base kuno na misinterpret lang kunong pagpangayo sang suri sang taga Bacolod ni Vice Mayor.
no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti base kuno sa Bacolod, hindi tiya kuno mando sa nga Vice Mayor nga itapok sa Iloilo. Ti kung sino man dayang nagmando nga itapok sa Iloilo, ining mga badyaw, Vice Mayor pamilyaran, sir, kuha kada sang baratiha, kag lansangan mo sang utso. No? Kag ilapdos mo sa iya sini nga taludtod. Kahit ikaw na karon niya na mo ano? Sa aton sino mga kabumbo? Hindi na ko may diferensya naman. Si Bumbo amay gali na ang ara na Abi ko na si Ninoy Dante. Ano pa si Ninoy Dante? Banto yung example kuya kaginaman. Okay. Sige. Anyway, balik-balikan tayo ni sa aton sini pa nga pagpangalagad. Kag tinguan ta man karon nga makatabid sa aton sini nga sister station ang Bombo Radio Bacolod. Kung anong imang plastada sila diri nga tinapukan kita diri ka utsinta ka mga badyawo. Tikuti si Mayor Jerry Triñas din na ngakig naman. Nga daan iya karon nga kadamo pa sang problema diri nga pangatubang sang syudad sang Iloilo, dugangan pa ya sang badyaw. Ang iban ko no nara sa pututan no. May ambot basi may nakasaka na gani di sa Sky City Tower nga badyaw. Kag bayo lang sang kolisyone nga ito mo. Bumbuwel si sabi ba yung sa likod una basi kon grupo abasya mo na ika-79. Anyway, balik-balikan tani karon sa aton sino nga pangalagad sa Bombohanay sa udto, no? Ti grabe pigidamo pigid sang nagasugpon diri nya Bombotsam laban-laban buhi pa ng Migaludon. Di kun buhi pagin man abisos. Maria Kagusip po makakaradlok Protita ni makapila na kabesto nga ginhimo na gani nga tourism site ni ang kung sa diin to yan naglugdang ang ang Titanic. Titanic to nasa lapuan na to nila. Sa aton sini nga mga kabombo. Anyway, dugang-dugangan nato ng pila pagka mga impormasyon karon sa aton sini pa nga pagpangalagad balikan ta pagkatapos ang pila kay mga importante sini nga mga panumdum oras. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 18 to 24, 2023. Ang Technocrats Band, isa sa mga premier bands ng Iloilo nga makakanta sa inyo paborito nga mga oldie-goldie songs, has set their mind sa paghatag sa inyo sa isa ka great musical entertainment sa Hunyo 24, Sabado, sa Concert at the Plaza. Eksklusibo kag para lang sa inyo, umpisa alas 6 sa gabi. Sa among musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags ka iban pa ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 25, Domingo, imbitado ikaw nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration sa among adlaw nga pagkahiwaton sa Latolda, magaumpisa alas 11 sang haga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga kabay aton batunon nga sa lamang nagaisahanon nga sabat sa tanan nga mga kabudlay nga aton ginapangatubang sa karon. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023.
Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maghinot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Nangalaw na balik sa pagpangalagad sang bomboanay sa unto sa DYFM, Bombo Radio Iloilo. Bagong ilamang nagpadala naman sa mensahe si Mayor Jerry Treñas nga Vice Mayor Familiaran is hereby declared persona non grata effective immediately. Executive order will follow. Sa aton sini nga mga kabombo, pero sandig diri sa mga impormasyon nga nabaton man naton sa aton sini nga mga kabombo, hindi kuno iyaya hindi ko iyan isang tawagan sang Vice Mayor nga mando. Kunti, iya kuno mando inibanwa sang City Administrator, no? Ni City Administrator Pacifico Maghari III. Nga halin kuno sa Bredco Port, Roro vessel ang insakyan nila, papauli, grabe ang term papauli sa Dumangas, kaga Iloilo. Ang mayor karon sa aton sini nga mga kabombo
nagakuriit diriyo kay nga mo siniyang sitwasyon nga may mga kasubong siniyang lihok. Kung ang kilala ko pati si City Administrator Maghari III kag si Vice Mayor Pamilyaran YT group chat para updated sila sa isa kag isa nga mga lihok nga paghimuon. Sa ton sini karon niya nga mga kabumbo ang city government nagaproblema sa sining mga indigenous people. Nagaproblema in the sense nga para man sa ila sini iyang safety. Kay ang ila sini nga pagpangayo-ngayo abi sa tunga dala na. Magluwas nga eyesore ini sila banwa ang yara man karon sa risgo nga mabungguan, maligsa sang mga salakyan. May iban pagid sinadri nga mga badyaw nga ginareklamo nga kung waay makatakas o hindi makalabot sa ila sining expectation, ang ihatag sa ila kung silang nagapakalimos, nagabayulinti pa sila. Hindi naman insakto mag-amo sina sa aton sining mga tagpalamati nga magalabot iya sa kay gayunan karon nga magpangayo na sila kag gaan mo sang manubo sa gina-expectar nila nga hatag mo. Mamuwersa sila manghaboy sila bato, dupla sila kung ano pagin sini ang ilang nga himo. Sa aton sini nga mga tagpalamati. Tito na tulo timplanuhan gawa iyang paglinagaw sa mga badyaw kay sa aton sini iyang paglantaw nagadamo man ang badyaw sa tsimpo sang Bermans. Kay nagapadulong na ang nagapadulong na ang Paskwa. Pero Hunyo pa lang, ari na di sila. Basi ko na monitor man lang nila nga may mga nakabaton to sang ila siniyang mid-year bonus, Kadto ka mo to sa, okay lang mo Omel? Kadto ka mo to sa syudad sa Iloilo. Dito ka mo sa syudad sa Iloilo, pangayo-ngayo. Kapin pa sa mga taga-city proper na bla. Ang ila sining opisina, dampi sa mapa. Kay nakabaton to sila bonus, 50 mil mo. Ang taga-Bacolod wayaw. Ang mga taga-Mandalagan, ang taga-mapa lang. Saan ba? Si karon taman na karon abi sa aton sini nga mga kabumbo abi ko na ang kwarta to sa Bacolod City piko kuno kag ginapala mo basi kun na-realisar man guro sa mga opisyal hindi sang una pa na iyang diri sa Bacolod City ang kwarta ginapiko kag ginapala subong niya pati pala kag piko kwarta. Por Diyos por santo. Magamo sini Banwa. Paraligban ini karon para sa mga taga-syudad sa Iloilo, particularmente sa aton sinimo opisyal. Kati kung kita lang diri mga opisyalis lang naton, ginahatagan naton sa nagakigo sa nga pagtamod ay ning mga indigenous sa people. Why taniya basta-basta nga para lamang abi nga madula sila sa aton sini nga lugar, ipangtapok tato sa iban sini nga lugar. Why? Ginadulong ini sila sa ila sini nga sakayan tubtob nga makalabot sila sa kundin man ang ila sini nga destinasyon. Kag do naga-improve na kuno subong bumbumel. May iban kuno yang badyaw. Kunti ang nanda ni do mahumlad sang kamot mo tapos nag-evolve sa sobre ginapanghatag. Hamakon mo bumbudunin, may nasalapo ako nga isa ka badyaw sa nagligad. Gcash na ya! Gcash, Palawan Pay, Paymaya, nya dira lang kuno isend. Ay agoy, dira lang isend. Check tabi si Mombo Angel Tan, kay may rejoinder report ini siya, natuhoy sa sining badyaw issue. Mombo Angel, sa report please come in. Bombo Cham nag-declare na si Mayor Jerry Treñas nga persona non grata ini si Vice Mayor o kung acting Mayor man subong si Elcid Pamilyaran sa Bacolod City ini ang bangod man sa pagpatapok
halin sang ang pagpatapok sang 80 ka mga badyaw halin sa Bacolod pakadto diri sa may Iloilo City. Initial info na ron diri Bombo Cham ang nagbando diri ang acting mayor sang Bacolod City sa ilang DSSD nga ipabalik sa lugar kung tani nila ining mga badyaw kag malipayon pagani ginpost sa social media sang isa ka katapo dito kung isa man sa mga nagpatapok diri sang 80 sini ka mga badyaw ang nakita naton nga malipayon Bombo Cham, and so far sa 80 sini ka mga badyaw lakip diri ang 20 ka mga minor de edad halin sa siyudad sang Iloilo. Initial info natin in Bombo Cham kag so far subong nakamando naman diri si Mayor Jerry Trianias sa PSCMO nga amat-amat na ini ipabalik dito Bombo Cham kag mismo si Mayor Jerry Trianias naghambal ini siya nga hindi niya maintindihan kag ma-imagine kung ano ka ang exact word niya Bombo Cham is like luka stupid kuno bala sa mga government officials sa ila nga ginobra nga gintapok nila diri mismo sa may siyudad ng Iloilo Bombo Cham nga supposedly niara suno kay Mayor Jerry Trianias sang proper coordination kung tani agod maistoryahan nila kung ano ang nagakadapat nga plano kag hindi lang basta-basta pagpatapok diri sa may siyudad ng Iloilo ang ila nga ginobra. Kaga diri so far sa recent nga pagpatag sang alkalde nga ang iya nga pag-declare persona non grata diri si Vice Mayor LC Familiaran i-follow up diri ang executive order para mas so far ang pronouncement ng alkalde ang ara sa papeles Bombo Cham. Okay. Ano man, doon ka pati doon nanay karon mga opisyal sa Bacolod City kinabalahoba na. Kay sino yung mamlamando ni kay City Administrator Maghari o kun kay Vice Mayor Familiaran? Actually, Bombo Cham, ang natabo diri suno man sa ating initial info si Vice Mayor Familiaran nagambal kun tani nga ihimuson bala kung ibalik sa ilang lugar amo ina Bombo Cham, hindi pagpatapok balik diri sa Iloilo. Initial info natin nga Bombo Cham apang ilang taon naton kung ano paginayahan ang explanation mismo sang Vice Mayor sang Bacolod City kung diretso kung nagmando gid man ini siya bala nga sa Iloilo City ipatapok ining 80 ka mga badyaw tanan o kung wala man siyang klarong instructions apang pagpaatag diri sa alkalde kung tani ang sabahin sang LGU sang Bacolod kan Bombo Cham may proper coordination wala nahambalan kung tani ang syudad at the same time ang punto diri sang alkalde hindi talapukan sang badyaw ang syudad sang Iloilo City kay kung ang Iloilo City gan Bombo Cham once kami mga operations sa ginaobra naga-coordinate sang maakdo sa bahin sang mga lugar kundi ingid man sila originally naghalin kag didto ginapabalik kaga wing wala Bombo Cham nga syudad pa ang naggasto sa pliti sa mga badyaw and sakto tong hambal mo gani nga ang recent naton nga interview kaga pag research man sa bahin sa mga badyaw miara gani Bombo Cham nga tag 5,000 kuno kada adlaw ang ila gakabaton sa libot lang sa may syudad sa Iloilo. At the same time nagaboard pa sila Bombo Cham apang this time ang i-follow up naman natin inasabahin sa CFWDO kay last time ginpabalik naman to sa tagsa nila ka mga puluyan ang mga badyaw nga na-record pero this time kay may pabalik naman o kung may gintapok ang Bacolod City diri sa syudad ng Iloilo lantawon natin ang recent report kag ayahan ang mga relasyon sa tunga sang Bacolod City and Iloilo City with what happened Bombo Cham. Okay. So lantawon taniya sa aton sini nga mga kabumbo kay very specific ang pila ka mga post nga nakita naton dire Bombo Angel no may mga nagapasalamat pagani just like what Mr. Jack Conlo said nga amo na nga successful kuno ang pagpabalik diri sa mga badyaw sa syudad sa Iloilo kag local government unit assisted pa ito, LGU assisted pa itong nasambit kalihok karon na Bombo Angel. Exactly Bombo Cham kada so far si Mr. Jack Conlo lang tawon naton diri ang ari kita latest report Bombo Cham
As per initial info, halin kay Mr. Jack Kunlo, ang naka-depart from Bacolod ang ining mga badyaw sang around 22. Ang i-verify natin yung Bombocham, pero ang so far alas 10:30 kuno sa gabi Bombocham, kagabi nakahalin dito sa Bacolod ang mga katapo kon mga badyaw kagalantaw naton if ever nga nakabalik na kung nakalabot na diri sa Iloilo City, pero lantaw naton Bombocham kay mando diri ni Mayor Jerry Treñas, Mr. Jack Kunlo, pabalikon-balik dito sa may Bacolod City ining 80 kabilog ka mga badyaw. All right. Ini si Bombo Angel Pichillertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Angel Tan sa imo sining nga rejoin the report. Standby kay mangikaupod naton karon naton sining nga sister station ang Bombo Radio Bacolod. Ibalonta ko nanong gimambalang plastada sina dire sa sining pagpadala sang badyaw nga niyo. 80 ka mga badyawi, badyaw! Abe, check tabi aton sining sister station, partner ta, si Bombo Daniel Lecciones, ang Bombo Radio Bacolod. Welcome kag mayong hapon, Bombo Radio Bacolod, Bombo Dan, Daddy Mons. Drink Corporation. Komersyal pa sila? Kanami. May balon gali si Daddy Mons yung nga brush. Nakita ko naman sa tapos naman ni Sakron Sakon. Sa aton sini nga mga kabombo. Nagka-commercial pa. Bombo Radio Bacolod sa sini nga mga tinion. I-share ko na pala karon kay Daddy Mons, no? Kung magtabi-danay kami sa aton sinimatag palamati. Kung anong ibutang niya sa buhok niya, nga bisan ano nga mga inuyuganay, ano ka baskog sang hangin, no? Kung nakilala ko pabla, stay put lang yung buhok mo. Anyway, standby kay ginangan-angan naton sining sister station ang Bombo Radio Bacolod, no, para iyang makakuha kita sang dugang sining mga impormasyon kay executive order na lang ipapas ni Mayor Jerry Treñas ara kuno sa isa ka emergency si Mayor sa Simatinion. That is why nga hindi siya makasabat sa aton siniyang tawag, no? But mal ni Mayor Jerry Treñas sila niya ginapadeklarar niya ng or gindeklarar niya na bilang persona non grata ang Vice Mayor kag acting Mayor sa Bacolod City, no, nga si Vice Mayor / acting Mayor Elcid Familiaran diri sa syudad sa Iloilo. To follow na lang kuno ang executive order sang aton sini nga alkalde. Ti standby sa aton sini nga mga kabombo diri sa aton sini nga palatuntunan. Bombo hanay sa udto. Purti grabe nga. 100 times guro ni nga gina-brush ni Bombo Dan ang iya sini nga buhok para nga ma-maintain ang shininess. Shininess. Balik na siya. Sadya ni. Pwerte. Grabe nga mga napulay sa pilukas ang sparring partner, tama? Ari naton sining sparring partner. Abe, welcome ta. Welcome kag mayong hapon, Bombo Radio Bacolod. Bombo Dan, Daddy Mons. Kumplito sa bakuna. Way kagi dasma, way kagi balda. Kag wala man kagi lain ulo. Ano sa piyang linya? Upod na natin karon ang aton gwapuhon nga sparring partner sa Iloilo. Bombo Champ, welcome! Welcome kag mayong hapon gid Daddy Mons na notisyaran ko bala, no? Lain gid ya ang gaidlak gid ya ang imo sini nga buhok ko, no? May term kami na diri mo nga ginagamit Bombo Dads do parpariho gid do angay gid ang term nga ginagamit namon diri nga mga Ilonggo sa buhok mo subong Daddy Mons. Dayon ko man dayon ka maamo na sa buhok ko do dayon ko man dayon ka pang Karina sing ko pa namion ko gini nga daw way gid sang may gamay nga bungkag do gin hot oil gid sa bala Bombo Champ. Ang term na ginagamit namon diri is hiyang gid saya hiyang. Hiyang. Amo na gani nga kun hiyang ka okay gid, pero kung hindi ka hiyang, hindi na lang kay hindi gid okay. Pananawan. Pero ti hiyang hiya na tawag namon.
Ano na to ang natabo da sa Iloilo, Bumbudsam, nga nag-agburuto, kita yun si Mayor Jerry Triñas, da pamatyagan ko sa inyo, Mayor da daw, kadali magwaan, kadasig blay mga kigdasig mangutos, Bumbudsam. Ti sino man ba yung hindi mangakig dadimons, kag sino man ba yung hindi mag-alboruto, kado katulad sa Bulkan Mayon, subong ang sitwasyon kay panalaan kami niya sang 80 ka mga badyaw, tapos, ang gagwa nga istorya, successfully nga ginpapuli kuno sa syudad sang Iloilo, ang 80 ka mga badyaw, tinuway man niya sang sang residente o kon tumandok abi nga badyaw ang syudad sang Iloilo Dadimons. Pero ang latest sina dire ti gindeklarar na to follow na lang executive order, gindeklarar na as persona non grata si Vice Mayor Elcid Familiaran ni Mayor Jerry Triñas. Why gid lamang dugay Bombodan Dadimons? Dali lang nga sa di na iya nga balita nagwa nga successfully nga ginpapahuli sa Iloilo kay why man na iya nga ginpapahuli sa Iloilo, ginpapahuli man na sila nga lugar to sa Mindanao. Ti ang nagagwa ding impormasyon nga nakuha namon, halin kuno sa Ruruport, padulong sa Dumangas Ruruport mo. Gani ang Aryo, basit na misinform na mabalang inyo nga City Mayor da mo nang budlay ko na nagapamati lang kita ya sa mga hutik da sa tamburong kay gini mga kwambla radyo puwak la. Pamatyagan ko sa radyo puwak lang gini nadawat ni Mayor Triñas ang information nga ang mga badyaw sa Bacolod ginpapuli sa Iloilo. Paano na natabo nga magdeklarar ang Bacolod nga ang badyaw papuliin sa Iloilo kay ang Iloilo hindi man na lugar sa mga badyaw. Ginpasakay to sila sa Ruro pagkadto sa Dumangas kag masakay naman sila hindi ba lang nga ang nagabiyahe pa Mindanao nga barko dra niya sa Iloilo gaagi way di gaagi samon sa Bacolod. Ano man abi ang kilabtanan namon makontrol pa na namon ayan pagpanaog nila sa Dumangas kundi na sa makadto yang purgatorio Bumbudsam. Oh, tita ni may nag-upod diri sa inyo nga taga syudad sang Bacolod nga pasiguraduhon hindi na kung makapanaog sa Dumangas Port, hindi na maglagaw kag makadirikta gidya padulong sila kundi sila naghalin? Ina siguro yang kay isang nagligad to sang gin mapapauli na sila sang during pandemic. Not necessarily nga may nagaupod mo gin pasakay malana sila kag nakalabot man sa ilang destination. Galing kay Isuapin Subong nga lain nga ruta ang ginagyan nila kaysa nagligad to during the pandemic sang gin papauli ang mga badyaw. Dito to sila nag-agi sa Dumaguete. Sa puerto sa Dumaguete pagkadto sa Mindanao. Ti subong lain nga ruta kitilay naman nga mga personalidad subong sa DSSD naghikutar sina. Actually ginpaya gani ni Vice Mayor Elcid Familiaran. May ari diyo may tingog si Vice Mayor nagpangayo sa pasensya sa mga lapses nga natabo. Kag hindi man niya hungod nga gin-dump ang mga badyaw sa Iloilo. Kay may mga miscommunication lang kag miscoordination sa bahin sang amon diri nga DSSD kag sang local government unit sang kundi man ang lugar to sa Mindanao sa Hulo-Sulo ang ining mga badyaw kay may ara sa lapsi sa bahin sang pagpasakay sila gagin pasakay lang sila sa Ruro halin sa Bridco kay dito ni sila nga daan nagatinerman ginpasakay sila sa Ruro kay balo ka naging ang Ruro yang halin diya sa Bacolod dito yung dito sa Dumangas. Matani ko ng Ruro nga ginsakyan dito sa Iloilo kay makasiling kita yung gin-deliberate ang pagpadala namon dra sang badyaw sa Iloilo nga ginpapanaog namon dra sa syudad sa Iloilo Bumbudsam. Oh, ti granting for the sake of discussion abi Dadimons tani may proper coordination diri ang local government unit sang Bacolod sa syudad sang Iloilo para nga hindi man kami makibot dire. Wala guro magka-coordinate kay ang sa mind siguro sa DSSD away naman sang dapat i-coordinate kay hindi man niya hindi naman niya kami magpalibog para nga magsiling abi nga palibugon pang ulo nyo dira sa mga badyaw kay ang plano lang gid man niya kay ang katuyuan nga papulion sila kapasak sakay sila diya sa barko papauli to sa Mindanao mo. Amo na nang lapsis dira kay wala gigin siguro nga makasakay sila sa barko. Kay naga-thinking man siguro DSSD diri nga ilan na problema dang pagsakay kay
bastante man sa kwarta, damo man na kwarta ang mga badyaw bumbutsam. Oo. Ti amo gani na kay kun may nagakigo lang nga coordination kun tinabantayan nga daan di sang Public Safety Transportation Management Office namon kag pasiguraduhon nga hindi sila kagwa sa port para mabantayan sila nga hindi sila maglapta. Hindi mala da demons ti mo tuging kaakig karon yan ni Mayor Jerry Triñaso. Ay, danamot na lang yun ko. Amo na bumbutsam kun kulang sa koordinasyon. Ano abi kay halimpas sa nagligan nga pirmi lang panunggod si Mayor Jerry Triñas sa makulod mo. Ano pa daw natahap na malang yang kami diri nga mag-coordinate sa inyo dira kay base karon kung mag-coordinate ano naman ang ihambal na nga mga remarks wala ni Mayor. Kadumdum ka to sa nagligan to nga grabe man tong alboroto ni Mayor Triñas nga kuno nagambal si Mayor Albi Benitez nga mas develop pa kuno ya ang makulod sa Iloilo. Nga way man to nakahambal sa kampusat to irang mga sugilanon nga ginawa lang bala sa kundi hindi niya bala nga mga mga radyo puwak na ginatawag natin na bumbutsam. Ti grabe man tong alboruto niya to. Ti kami gani si Mayor Albi gani kiway masisya buaya. Ti kun mas develop yang Iloilo kaysa sa Bacolod anong question anong problema sila dira. Wala man tayo ginahimo pa gani naton example ang Iloilo para nga ilugon man naton nga mag-develop man kita. Di mo na siguro gisiguran ko nga daw natahap ng Bacolod mag-coordinate na sa inyo ng mayor, sa inyo da nga LGU, kay basi kung ano naman ang istorya, tigaling mo na, naging hindi maayo ang resulta bumbutsam. Kaya ang mga badyaw, ginpasakay na mo sa rurong, nga nagdungkat to sa Dumangas, ay dira yan nagpamulya sa Iloilo. Pero wala man problema, guro bumbutsam, kay hindi man na sila magdugay, kay bati ko to, wala man na nagatinda ng mga badyaw sa Iloilo, kay wala man sa may gahatag na, bumbutsam. Kung sa mga naghahatag lang yan, Dadimon, sa mo gani, una-una, kunti, amula na ang style sa badyaw, mga yo. Tapos, pagbalik nila diri sa syudad sa Iloilo, grabe, ano gani ang pula nga sobre nga gamay na? Anong tawag sila gani? Ampaw! Amo na sila mga hatag, kay ti, last time, why sila ginadawaan sa mga pisos-pisos, sinsilyo, ampaw yung direkta ginahatag sa mga Ilonggo ni sa mga badyaw. Oh, tapos pagbalik nila dre, ang pinakaulihi, online na wallet na. Oh, sinya pwede send lang sa GCash. Pwede. Amo na diya magpakalimo sa mga badyaw sa Iloilo. Amo ganin ang ginalibugan ko nga binalik nyo diriya sa mon. Kay di ba na sang una ang kwarta sa Bacolod pala kag ginapiko, nalibla kun ang piko kag ang pala ginakwarta na dira sa Bacolod, Daddy Mods. Amo gidi, pero koreksyonan ko bumbutsam ang ibong nga payag, way namon niya nga deliberate nga gin pakadto namon diya sa Iloilo. Gin papuli namon kag gurong giganitong imo gin imbukada gina nga successfully return to Iloilo ang mga badyaw kay paano nga i-return namon sa Iloilo kay ang Iloilo hindi man iya ba lugar sa mga badyaw. Ano nga utok yabi nga magsiling kami nga papuliyon sa Iloilo mga badyaw. Sus kuna mo na ang istorya tuod nga ginhungod nga papuliyon sa Iloilo or itabugon idump sa Iloilo. Di makasiling kita tuod nga may rason giba nga i-deklarar nga persona non grata ang opisyal namon diri pero ay man si Mayor Jerry Triñas, boga pa ngayon pasensya si Mayor Ilcido. Kag isa pa, natabuan na nga siya subong ang acting, ang OIC City Mayor, kay YD si Mayor Albi. Di sa muna nga gamay lang nga diferensya, persona non grata dayon bumbutsam. Ti, anon mo kay nakadesisyon ng amon sining alkalde Dadimon, so ay natada mahimo sa nasiling mo gani, nakapangayo naman sang pasensya, pero tingin dayon gidya sang amon sining alkalde, nga daan nga kadamo man sa mga problema nga ginapangatubang sa karon ng alkalde namon diri sa syudad sang Iloilo sa mga nagkalain-lain sining mga isyu, nagdugang pangamo sina nga mga sugilanon kag as per information, may mga miscommunication kag daw way lang maghinang panay ti kunti na-triggered naman ang amon sini nga alkalde, Daddy Mons. Kaya mo na ganing nga siling ko, ang advice ko sa kay Mayor Triñas, hindi bala pamirsa dayon or mag-react dayon kay mailang gani kay ang inyo guro da Mayor hindi taas ang iyang blood pressure. Kung taas iya blood pressure kag naga-maintenance siya karon kag matumba sa karon wala pilas.
igo katapusan, wala malang mabugat nga rason, nagpinangakig na siya nga miscommunication na kag miscoordination na natabo, Bumbucham. Ti amo man na ti panugyan ta dira sa mga opisyalis nyo. Amo man sina Bumbo Daniel, dapat may mga proper coordination gid. Hindi sila magkatahap sa amon sini nga alkalde kay ti kun insakto malang imuon ya duway man sang problema si Mayor Jerry Triñas. Mahal sining yuhom ya pero ti nagabarato ni basta eksakto lang imo sini nga himuon Daddy Mons. Ati oo, gapati ko nga, why man ba, si Mayor Jerry Triñas sabi, nasig lang gid siya mag-react mo. Pero sa pagkamatuod na, kung ma-explikaran siya, nagatahaw na malang na si Mayor, kaya nga ganito sa nagligad. Di, why man siya ginapatulan ganito ni Mayor Albi. Sa pagkamatuod lang, gin-explikaran sa ni Mayor Albi, kag nagmigway, manganis lang yapon pagkatapos sa to. Di, iniguro, why man sa rason nga, madumot gid kita ka magsiling nga ideklarar nga persona non grata kaluoy man sa amon diri nga vice mayor ya nga non grata gid dayon persona non grata gid dayon si Iloilo kay may kun siya nagdirigir sini nga papulion ni ang mga badyaw kung mga siya nagproseso siya nag-facilitate sini kay may departamento man nga nag-facilitate nga mo ang DSSD o kag may statement sa digin pagwa sa interview namon siya nagpangayo man sa pasaylo. Bumbucham? Ati, dipindi na sa ila, Bumbo Dan, kung ano pa daan nga ila sinikag kung mahusayan pa niyo, kung hindi. Pero ti, nagasalig kita nga bangod nga ti, magkaingod malang kita, kag twin sister cities pa kita gani. Ti, dapat way na sa mga amo sinibala, Daddy Mons? Amo gidi, pareho bala sa atom, bala nga gahirupay kita iya, kay ti magka-sister kita mo. Amo na siya ang punto dira. Ti galing kay amo ning pamangkuton taga Bumbucham aton lang ni aton lang ni way na si menakmaki ihuti ko lang sa imo. Oo. Yaw. Wala gid man naga-tinderda sa Iloilo. Kamagen. Ihote kami tunog-tunog gagawa. Yaw. Do wala kuno naga-tinderda sa Iloilo kay do wala kuno sila kwaon gid man ya. Amo gani ni nga nagabalik-balik diri sa Iloilo. Kay balaan nila yung damo damo unod ang bulsa. Amo na ganing ang bako kagina bala Daddy Mons. Ato nato lang ni. Siling ko ano man na monitor ka mga badyaw nga bag-o lang nakabaton sang mid-year bonus ang mga empleyado di sa syudad sa Iloilo. Siling ko laban-laban na monitor pagid nila nga ang mga empleyado dira dampi sa Mapa Street sa Sky City Tower nakabaton sang tag 50,000 nga bonus. Ni ko raw pa. Ni ko mga taga Mandalagan wayaw. Daddy Mons? Ay, oo. Ang sa pagkamatuod sina Bumbucham, why na sila magkadto kung wala sila ginpapuli. Diri gina sila nagapaamulya, truck na yung ginasakyan nila, may handler ni sila mo. Diri ni sila nagapaamulya sa Bacolod. Kay grabe gima niya magpanuktok lang niya mo sa bintana sa auto mo no pag humlad sa palad diya may ginadaho dayon mo. Tiya mo na nga naanad na di sila. Pero pamangkot ko subong magluwas sila yung mga badyaw nga naginabot da hindi bala nga wala da sang badyaw sa Iloilo. May badyaw Ari di pero ginapadulong namon sa kundiin sila yung nagalin. Pero pamangkot ko ay mo nasabat. Ang ano nga pamangkot? Ang mga taga sa eryada sa Mandalagan may 50K man nga nabaton kung ano plastada. Hindi ko ya magsabat na ya sumusibo ya kay confidential. Basi ko magsalita ko nga 50,000 lang sa 75. Nga confidential ako? Hindi maglain pang buot mo na karon? Basi kung may ginatago-taguan ka lang niya imo. Ang kilala mo yung mga taga-mapaya, pagbaton. May ara gani ko nga kilala nga, why pa kabaton, nabalaan na nga may balatonon. Perti nga intel ba? Grabe nga mga intel na diya. Kag ti ginadiga na niya dayon. Pagkabaton niya Daddy Mons, ginadiga na niya. Tinga imo i-confidential mo pa. Dali lang Bumbucham. Gina-confidential ko lang kay tiyan mo na gani kaya basi maglalaing ka nga 75 yang isili mo 50.
Kaga pagkatapos basitod nga 50 nga 75 man da ginhimo mo lang 50 kay gin 50 ang 25 Bombo Cham. 50 lang hasta Daddy Mons, hindi na pagpasubrahe. Tapat ka gid karon daw. 50 lang. Sigaron ko na grabing interogasyon na pagpuli mo. At inadiga ko na. Nadiga ko na niya. Tanan niya, ginadiga na niya mo. Oh. Ano lang, hindi ta madiga man? Ayo, ambot niya sa imo Basta ang pamangkot ko lang liwat, ang mga badyaw wala diyan nagatiner. Why di nagatiner ang badyaw kay ginatipon na diyon namon sa city government di ka ginapabalik to sa hulo-sulo. Amo na nga ginagabalik sila dayon to. No, pero ti dira gid gani ka pamulya sa inyo, ginpadala nyo pa diri sa iban, guro ti ali araw naging kamo na guro inog hatag eh. Kay ang ambal man to sang badyaw kuno budlay kuno ipadala kag budlay pakambyuhan ang ginahatag da nga sinsilyo. Maghatag. Pamangkot pa nga budlay pakambyuhan. Tiki ang kalabanan namon ni nga kwartang bago nga libuhon la. Sinsilyo ginambal sa badyaw, budlay kuno pakambyuhan ang inyo da nga mga sinsilyo. Budlay sila guro mangita sinsilyo, te kita mo naman. Amo na bala bumbudan, Daddy Mons. Kung nagapamati ka naman sa mga radyo puwak, ti ang imo sini nga mangingwa, pariyugin sa kay Mayor Jerry Triñas. Nga mga lain nga mga istorya mong ginpamati, ang mga hotik sa tamburong. Kaniya, makambyuhan ang amon ring 1,000. Duway na namon yung ginasapaka, kapin pagi ko nako. Diba? Waya, hindi niya sa radyo po. Basta yung magbakal ko ya, para sabihin 1,000 akong kwarta. Magbakal ko, mambal ko ya nga, bisan ano pa ya kag ano matabo dira, basta give the change lang. Give the change ya, Bala ka na da kung ano, basta give the change. Pero dali lang blaan, ay pamangkuta ko nga daw hindi mabaton ang mga sinsilyo nga daw budlay kuno pakambyuhan sang badyaw, ang mga sinsilyo nga ginatag sang mga taga Iloilo sa ila. Sa ngalan sang patas nga pagwaragwag ti pamatian taman ang side sa mga taga Bacolod no bisan way inisang kamaturan, no? Kami very open kami di sa Iloilo mo nga mag-entertain sa mga musina. Sige, nga ako no mabudlay sinsilyuan ang sinsilyo nga ginahatag sa mga taga Iloilo sa mga badyaw. Budlay pakambyuhan daw wala si may magbaton kay ang ginahatag kuno nga mga sinsilyo, mga gupi na. Duway man ko kakita sa mga gupi nga kwarta diri sa Iloilo kay bisan sino guro di subong bukaron mo kalabanan bilog ang ginawiyatan Daddy Mons mo. Sige ang ambal nila daw gupi. Singko ano nga gupi man? Singko mo nang ginasiling nga bingkong, Bombo Cham. Tiya mo na pares na kung buksidor ka, ti igo mo buyan ang kwarta, bingkong na. No, natumbok mo, Bombo Cham. Bakit mo na nga daw siya? Nagtistingan, nalin namon, subong niya actually, mahalin mga kami kay tanaw namon kung bingkong pagyapon. Pero basi hindi naman bingkong, Bombo Cham, kay siling mo daw mga hindi na kunusin silyon, ginatag nyo da. Amo na ganing isa man sa mga nagalibog ang ulo ko, no? Dira na gid iya sa Bacolod halin sa nasiling mo na dira ga pamulya sa inyo kay dira lapit sa inyo tapos nga makadto pa diri sila sa syudad sa Iloilo but silingon waay na gid malamala na gid ang mga Bacolodnon ka mga Negrosanon Daddy Mons. Ayo, waay gid namon sila ginatolerate kay nga ti kun sagad mo na ihatag sa pagkamato dari isakto na niya nga sugilano no. Kung ginatagaan mo na sila, ginatolerate mo daw, ginahambala mo nga, sakto na yung ginahimo, nga ginakwan, nga magpangayo kayo, ti ang ilang nga kultura, mula na ihalas ta sa next generation, magpangayo kayo daw, hindi natin sila tudluan, magtrabaho. Inabalang magbulig ka kuno, hindi mo buligan ang isa katawo nga nagutom siya, taga mo siya sang isda, nga may makaon sa subong adlaw, kundi tudluan mo siya kung paano mangisda, para may makaon sa nga isda sa bilog niya nga kabuhi. Hindi ba? Husto! Ti ko na koya matakan Daddy Mons. Isyuan ko chiki Chiki nga. Tinga ko magsiling nga isyu nga chiki nga. Sigurado gid nga dako ang ibutang mo. Para nga ti kay ang ginapaligban mo. Ang tao kung gusto mo buligan hindi mo ya pag pasaligon sa imo nga hatagan mo lang sang isda.
Nga para makakaon siya sa subong adlaw, kundi tudluan mo siya kung paano makapangista sa tagsa kamatag adlaw para adlaw-adlaw makakaon siya. Tingako niya nga tsuriya. Aryo, inog bakal isda para nga adlaw-adlaw may kalanunon ka. Isuhan ko na chicken. Kasi nga utok imuno kung may arap ang mga utok na parisimo nga mga 20 kabilog ang buto na nung matabo sa kalibutan Ati, we will have a better place for you and for me and the entire universe. Kung panas ng tao, bumbutsam. Ano kadla mo na? Waya, nagayuhom lang ko kay no, hindi kay Kuya Maributay da demon siya. Sa ka silky smooth sang imong datingan mo gidya blasa imo gidya nga buhok sa imo gidya nga piloka earth so. Ano? Kanami gidya iyo, makon mo sila Sus Maria ka hining-hining. Blano shampoo mo man? Pabayin na lang buhok, madiskitahan pa na karon basi marimalaso pa na imbis nga way na iya madiskitahan ang imo. Pamatyagan ko si mo guro ilaglag mo gid ko ay bumbutsam. Kung may himuon ni man ko sa imo, Daddy Mons, prangka nga istorya, hindi kalaglagan. Kunti ang imo sining kaayuhan. Oo. Siguro ka? Oo. Kita mo to. Kumunong kay hindi dapat nga mununghon. Kita mo to sang simpo nga nagakinahanglan ka sang bulig ko. Nagpangindi bala ko sa imo. Oo. Ambal mo to sa akon nga bumbutsam, ari ko di sa amo nga lugar Why gid? Hindi gid. Low voltage gid. Sikuti, why problema Bala ko na nang bulong yan para nga mag-high voltage, hindi blagin pa-deliver ko patugan Lugay na da bumbutsam ako na dialog sang una. Kag sa pagkamatuod, may ginpadalagi ko daya. Aba? Susunod dumduma mo to sang una nga may gamay nga package ko na ginpadala. Kay sino mo galing to ginpadala? History na lang. The rest is history. Pero may ginpadala ko na iya bumbutsam. Para kay sino tani to Hindi ta na lang to ya pag istoryahan Pero amo na ya ang istoryada, amo na ya ang rason kung ipadalaan kay nag low voltage. Kay balo ka naman ya nga kita, kabalo kita ya sang ginatawag ya nga electricity. Electric current. Electric current gani. Amo na nasubong ang ya ginaistoryahan. May ara ko ya kamo ya dependent pa lang niya sa mga power producer. Kita yan nag-produce na ganyan sa power, bumbutsam. Aba? Nag-produce ang power. Di kon low voltage kami may package ka pa nga ipadala dira. May supply pa? May supply? Paano, bumbutsam? May supply pa Daddy Mons? Damo pa? Order now while supply last. COD or payment first? Okay, pero sa pamangkot mo ginako na nga shampoo, isugid ko na si mo, shampoo sang kabayo. Wow! Sa diin mo lang na gina-apply sa babaw or sa tanan? Sa tanan Sige na, madalma naman kita di subong kasi kung dahil naman ang may istorya, takaroon kag buwas, kag dasunad law, hindi na tadi kapungko. Tingil abla, amo man gyapon why isang natandog nga linya kasi niko hindi ta makuryente. Why sigurado. Why? Okay, balo ka naman yang budlay kung makuryente ka kay wala na kabagay matabo na. Mabuhi ka kung mapatay ka, bumbutsam. Pero timagi pa na sa blackout anay mo. Ayo. Sige na. Sige. Daddy Mons, thank you again. Tiyan mo to, nagpangayo kuno sa pasensya ang Vice Mayor kag miscoordination lang Tiyan mo na bala, ang SAP 44 to, nagluntad man to ang SAP 44 to sa aton, sini mga kabumbo sa mamasapano to, bangod sa poor coordination. Why pa kita nag-learn sa mga kasubong sinaiya nga mga sitwasyon kag sa tagsa siniya ka mga lihok sa ngaton sini mga local government unit. Nga wala sa ginatawag nga proper coordination, laban-laban gid iya nga mayara sa mga miscommunication, misinformation nga magatuga naman iya sang gap
no, or ano man nga sa isang eventualities, pananglitan nga ti wa isang eksakto iyang koordinasyon sa tagsa kag isa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa, balikan ta dugang pangin sini nga mga balita diri sa palatuntunan na bombuaray sa udto. Balikan ko pagbalik ta. Ding imo yung kakita iyang ang mga pulis pa from Concepcion Municipal Police Station na nakadakop sa mga illegal fisher sa Banwa San Carles. Di nagano ang chief of police sa Banwa San Carles. That is why nga gin-relieve na ini siya sa kay PPO director. Kay paano na lang karon ang kampanya nga anti-illegal drugs, anti-illegal fishing, anti-illegal gambling. Sa aton si PPO director, kung wala man lang ginatuman ini sa masunson sang iya sini ka chief of police. Balikan tayo ni matapos sa bilang importante nga mga panumdumon. Maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kun kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ng isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom.
sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculpture sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese. 30 minutos na nakalikan sa takna sining launa. Baliktri sa pagpangalagad sa bomboanay sa unto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay asaton sini karon nga pagpangalagad kay tingwa naton nga malabot diri sa aton sini nga pagpalayag si Police Major Rolando Aranio, ang spokesperson sa Iloilo Police Provincial Office. May kantanan sa sining panibagong nga development daw nga kung sa din gin-relieve dira si Police Major Pancha sa bilang Carles Municipal Police Station Chief. Kay kumadumduman nyo pa sang tinilikdan sini nga mga inadlaw or sinimana may nadakpan to iyang mga illegal fisher. Tiyang nakadakop to amo pa iya ang bantay dagat nga nakabantay dagat sang banwa sang Concepcion nga nakadakop sini sa ila. Sa aton sini nga mga kabumbo. But before sini, may pipila pa diri ka mga issues man nga nagaputos, may kantanangan sa illegal fishing kampanya sang IPPO. Kay kumadumduman nyo pa, nagwa man to mga isyu nga may mga duwa ka police major nga nag-ayo nga hindi lang to pagkasuhan ang nadakpan to bla iyang mga empleyado sang super hulbot to bla nga ginapang dakop. Sa aton sini nga mga kabumbo, ti siguro nakapanimaho sang langsa si Police Colonel Rolando Palomo. That is why nga ginamando ining nasambit karon niya nga pag-relieve kay Police Major Jason Pancha bilang chief sang Carles Municipal Police Station. Sa aton sini nga mga kabumbo, standby kay ginatingwa na to ng linya karon ni Police Major Rolando Aranio, ang spokesperson sang Iloilo Police Provincial Office. Kag sa Lapas ang Lapas Police Station or Lapas PNP tubtob sa Simatinion, way gyapon sang lead sa sining nagbuno sang buka nga botilya sa isa ka sultirito kag nagkawat pa sang iya sining mga personal belongings. Sa distrito iya sang Lapas. Sa aton sini karon nga mga tagpalamati kay hindi kuno iya kagawala sang closed circuit television. Ari naman kita sa balibad nga wala sang closed circuit television. Amo ni karon ang problema naton banwa kay kung wala gani isang CCTV,
wala na yadayon sang development ang mga kaso. Ara na, Bombo Chris? Standby Okay, patay di ako ni monitor Anyway, ara na sa linyata si Police Major Rolando Aranyo. Major Aranyo, sir, si Bombo Cham in live. Ikaw sa Bombo Anay sa Udto. Good afternoon. Bombo Cham, good afternoon gid. Good afternoon gid sa tanan nga mga listeners, viewers, and followers ng Bombo Radio. Is it confirmed, Major Aranyo, sir, nga gin-relieve na gid man as Carles Municipal Police Station Chief si Police Major Jason Pancha? Yes, Bombo Cham, no, actually may directives na ang aton sining provincial director na temporaryo anay nga i-relieve o kagiri assign diri sa IPPO headquarters ang aton dira nga chief of police sa Banwa San Carles, no? Kay might be that is in line with the nga ginapatigayon sining investigation. So ginano siya na dito, no, ginbutang, gin-reassign kag temporaryo nga ginpungkuan na dito ginbuslan siya sang ni Police Lieutenant Cruz ang iyaman dira nga deputy chief of police, no, dira sa Banwa San Carles, Bombo Cham. However, gusto ko man nga klarohon nga away pag isang order nga nga napirmahan regarding dira kay pinaka-routing pa ang order dira, no, but may ara na sang direktiba ang aton sining provincial director. Ini Major Aranyo, sir, connected bala sa natabo sang Hunyo 15 nga ang task force pa iya sang bantay dagat from Carles or from Concepcion rather ang nakadakop sa mga illegal fishers sa baylo nga iya kung tani katungdanan man sang mga tinawo dira sang Carles Municipal Police Station. Yes, Bombo Cham, no, actually kamo nang alugid sa aton nga nga provincial director while nga gina-investigaran ng nga mga issue tugid man sang to give sang both sides man, no, nga maklaro man ana yang tanan-tanan. So parang wala sang kung ano man dira nga Malaysia nga matabo sige butangan na da. So gin-reassign na si Major Pancha diri sa provincial headquarters as per instruction sa aton sining nga provincial director. And of course, no, gusto ko man klarohon Bombo Cham nga it doesn't mean nga mambal na naton nga si Major Pancha is may sala na or may diferensya na or nakitaan na sang kung dira nga nga defect with regard sa dira nga issue, no. Of course ang ato na is gusto man nga nga gaan ng kiligwang investigation kag ma-avoid ang malis. Of course, due process is gina-apply gid naton sa diri. Although nga ang aton nga ang aton nga investigation is siguro sa sunod pa naton nga mga sinimana or since nga makompleto since nga ginatutukan gid ni subong ka kanakang itong thorough investigation. May explanation na bala si Major Pancha nga amo sadto ang naging sitwasyon, Major Aranyo, regarding sa pagkadakop pa sa mga tagabantay dagat sa sining mga illegal fisher? Yes, no, actually, during the course of the investigation, so gina-require na ang tanan maghihatag sang ang ilaman nga bahin, no, as part sang aton sining nga procedure. Sa liwat amo nilang ginambal ko nga due process. So kinanglan ang tanan mabatian man ang ilang nga side para ma-way makunanugid man dito ang natabo. Kag gagather para ka ibang pagid niya mga information na maka-aid man sa investigation para nga once and for all maklaro ini. Kag of course kung ano gid man ang matabo dita, be it nga maklaruan nga why man gali sang kakulangan da ang aton sining nga tipo police. So at least ma-clear man ang iyang ngalan, Bombo Cham, no. All right. May problema sa personnel, number of personnel ang Carles MPS, Major Aranyo, sir. With regard naman sa actually kung number of personnel actually ang aton nga pag-istoryan, Bombo Cham, no. Tanan gid man naton halos din nga mga police stations amo gid na sang issue naton. So like sa dira sa Banwa San Carles ang isa gid man kanon naton is ang number of personnel naton since nga
nakita naton ang coastal area sang Banwa San Carlos isyado ni siya kasangkad malapad kayo. That is why actually based on the information ang Carlos MPS is may mga may mga plan ginabuhat man how to strengthen pagid sang sang ila nga kampanya against illegal fishing. Actually kung makita naton sa ilang dira nga location, tama gid ka dako daw considering nga may mga island barangay pagid dira sa Banwa San Carlos. All right. Sige sir, mangayo kami sa dugang sining mga update sa inyo regarding sa development sa sining investigation man karon sa bahin iya sang natabo sa may Banwa San Carles. Salamat gid Major Aranyo sir. Good afternoon. Yes, Bombocam, good afternoon gid kag in behalf sa amon sining provincial director kami nagapasalamat gid sa opportunity nga ginahatag nimo sa imong programa para makapalabot kita sa information sa aton nga pumulong. Good afternoon. Saluwat, salamat sa kay Police Major Rolando Aranyo. Ti Mike ang tanan sini sandig iya sa IPPO spokesperson kag amo ni ang mando ni IPPO Director Rolando Palomo nga magaagi sa due process ang nasambit sini nga pagpangusisa karon sa status man iya kag sa pag-relieve sa kay Police Major Jason Pansya. Sa aton sini karon nga mga kabumbo ni kay tuod do makabig na karon iya nga isa man iya ka blunder ngang lain pa iyang task force or sa iban pa iyang municipal police station ang makadakop within sa area of responsibility sang another municipal police station daw kasubong na iyang naghambal karon nga why iya naga-function sang ila sini iyang duties and responsibilities ang mga pulis sa Carles Municipal Police Station. Kung wala gyud man naga-function, ano ang rason? Ang iban sini nagapamangkot ti pila ang rason. But sa gyapon, sandig iya sa pagsulunda nagakadapat nga mag-agigid sa due process ang investigasyon batok sa kay Police Major Jason Pansya. Do ay nagalawig si Major Pansya sa isa ka police station halin sa Uton, Rimalaso, nagpasan Enrique, Rimalaso, pagkalabot yes Carles, Rimalaso pagid. Sus Maria Kagusipo. Angay guro ni siya dito sa Scarborough butang mo as sa Chief of Police. 1 minuto nakaligad sa takna nga last 2. Standby na kamo sa kapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Iban nga mga balita kang impormasyon, why nato niya mapatpat diri sa pagbalayag sa Mumuanay sa Udto, tugyan ta sa iban sinimanusin Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 18 to 24, 2023. Ang Technocrats Band, isa sa mga premier bands ng Iloilo nga makakanta sa inyo paborito nga mga oldie-goldie songs, has set their mind sa paghatag sa inyo sa isa ka great musical entertainment sa Hunyo 24, Sabado, sa Concert at the Plaza. Eksklusibo kag para lang sa inyo, umpisa alas 6 sa gabi. Sa among musical zone, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags ka iban pa ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 25, Domingo, imbitado ikaw nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration sa among adlaw nga paghahiwaton sa Latolda, mag-aumpisa alas 11 sang haga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga kabay aton batunon nga sa lamang nagaisahanon nga sabat
sa tanan nga mga kabudlay nga aton ginapangatubang sa karon. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cell. Mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light kag iban pa nga mga device bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sa battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agod malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon.
Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses, mag-set sang goal, umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga Mayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. Happy Friday. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program kung sa diin nagadulong kita sa mga makawiwili, sa mga napunaan, sa mga motivations, encouragements, and inspirations ng mga kasaysayan. Siyempre, ginapasalamatan gid naton kamo ang aton nga mga letter senders dira. And of course, ang aton nga mga dear listeners nga I am hoping one day soon mangin kamahin man, kag mangin letter sender man diri sa kahapon lamang program. So once again, I welcome you. It's the 23rd of June 2023 and today magadulong na naman kita sa inyo another set of stories nga aton nga mangin kalingawan para sa sini nga hapon. And while you are enjoying listening sa mga istorya sang iban, pwede gid nga kamo man mag sulat sang inyong mga istorya and then ipadala nyo man. Very simple ang inyong paghihimuon. Kung may computer ka mo dira, may pwede ka mo mapalihog or ka mo gid mismo, no? Pwede nga ma-email ang inyong mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat ninyo kung mas naanad ka mo, sanay ka mo nga magsulat lang. Pwede gid sa gihapon nga maka-join diri sa KLP, isulat ang inyong mga istorya and ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sige, tipo na kita. Ready na para sa ating pambukas ng kalingawan para sa inyo today from Ferdinand D. Madura. Be yourself. This is Tita Regine, nag-aabi-abi sa inyo. Welcome sa kahapon lamang program. You colored your hair, and I don't know what to say. You wanted it red, but you chose the blue instead, and I can't remember seeing you this way. So now I'm telling you, you're beautiful as you.
You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. When you are just yourself, just be yourself. You light up your smoke, thinking that you look so good, and you have your drink, and now you change the way you talk, and I can't remember hearing you this way. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. When you are just yourself, just be yourself. Just be yourself. Oh, just be yourself. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. You are just yourself. Just be yourself. Just be yourself. Just be yourself. Just be yourself. Yes, you're beautiful as you are, so just be yourself. Good afternoon again, 16 minutes na after 2 o'clock. Sa liwat, this is Tita Regine, and first story naton is specially requested nga subong naton basahon Hunyo 23. Nagikan kay Ana Rita sang Anilaw, Iloilo. Dear Inday Regine. Si Tatay Tita Regine, siya tama gid kapisan. Si Tatay tama gid kapisan, mainabyanon, mabinuligon, masinadyahon, gwapo man, kag may sense of humor pa. Siya mapag-on nga haligi sang amon puloy-an. Mapinalanggaon kay nanay, kag sa amon nga iya kabataan. Sa bisan ano nga kabudlayan, problema, kag sitwasyon, wala gid niya kami gintalikdan. Mapag-on nga pader nga amon sa landigan. Kun kami sadto may kasaypanan, wala siya nagapanakit o kung nagapamuyayaw. Apang siya nagapahangop kag nagalaygay lang. Ang amon mga kinahanglanon iya ginahimod usan, katulad sang pagkaon, biste, puloy-an, ang amon pagtuon, labaw sa tanan. Sadto nga panahon, bisan tama ka simple ang amon pangabuhi. Apang wala gid kami gingutuman, sanglit si tatay maala maggamit sang kinitaan. Kag si nanay matipid man. Aga pa alas 3 sa kaagahon, nagaobra na sa iya uma kun masanag ang bulan. Madamo man siya sang kasapatan katulad sang karabaw, manok,
pabo, bibi, ganiya, kag may mga baboy man. Sa iya uma, may mga uhong sa bungsod, kag sa sapa-sapa, may pantat kag gurami man. Madamo ang tanom ni tatay kag ni nanay sa palibot sa ngamon puloy-an. Mga prutas, utanon, mga pinya, kag may kasagingan. May balinghoy, mani, kamote, araman. Si tatay, mabinuligon man sa iya mga kilala, mga abyan, kag sa mga kasilingan, kung sila nagakinahanglan. Maayo man ang iya relasyon sa iyang mga kauturan, kabayawan, kag mga kahinablusan. Siya naglaygay sadto sa amon, nga hindi kami magpanguha o kon maghilabot sa pagkabutang sang iban. Ginahatagan man niya sang importansya ang mga bagay kag kagamitan, gani iya ginahalungan. Nagapahulaman siya sa mga kagamitan sa iya mga kilala kag mga kasilingan. Basta, kung matapos ang paggamit, ginabalik lang. Si tatay, mapangamuyon man. Tagsasadto kaaga, nagasunod sila ni nanay sa pagsanto rosaryo sa radyo. Akon man nasaksihan sadto, na si tatay matinahuron man sa iya isig katao. Palangga niya ang iya mga ginikanan, subong man ang iya mga ugangan, kag wala ko nga handumanan kay tatay. Apang ang akon ballpen, kapoy na, kag gusto na magpahuway. Wala gid sang bisan ano nga mangga diri sa kalibutan, ang mas magsobra pa kay tatay. Siya ang pinakamahal nga regalo sang Dios, nagikan sa kahitaasan. Tatay, madamo gid nga salamat sa pagpadako mo sa amon, pag-atipan, kag pagpalangga mo kay nanay, kag sa amon nga imo kabataan, kag sa imo man mga kaapuhan. Hindi ka gid pwede malimtan. Happy Father's Day sa imo dira sa langit nun mo nga puloy-an. Sa mga tatay, papa, daddy, dada, anuman ang tawag sa inyo sa inyong kabataan, Happy Father's Day sa inyo tanan. And in there, Regine, thank you for reading my tribute to my father. More power to your radio program. Kahapon lamang. Respectfully, Ana Rita. And then may isa pagid siya, no? In a separate paper, may ginsulat pagid siya. Why mo siya naghambal that for my eyes only? So I guess it is safe, no? Nga basahon nato nini kay actually gapangayo siya sang aton nga panugdaon. Sige. Inday Regine, good afternoon again to you and to all listeners of this beautiful program. Kahapon lamang. Gusto ko lang mamangkot sa imong opinion about the death of my husband last August 2022. Almost 10 months already. Pwede ko pa makomplain sa hospital administration ang mga bad manners and unpleasant behavior of some nurses and neglectful doctor who attended my husband. In fact, nipadalaan ko sulat ang mga nurses sa ila station apang or after nga nalubong ang banak ko. Pero sa admin, wala pa gid. Pwede pa inainday? Not to accuse them, but to complain to their admin in order for them to be given proper discipline, that they will stop doing those kind of attitudes they show or ang ila characters na ginapakita to many of their patients and also their patients' folks or families. Waiting for your advice. Thank you very much. Respectfully, Ana Rita. Ana Rita, una sa tanan, ang ako niya pagpasalamat sa imo nga pag-join, paghatag sa tribute sa imo man nga father, kaswerte sa inyo nga amay. And yes, heaven sent gid para sa inyo ang inyo nga father nga naga-embody sang sadto nga mga characters. Mapinalanggaon, matinatapon, mapisan, manami gid, no, nga haligi sang panimalay. So tanan ka mo, nakaambit sa iya nga pagpalangga, tanan ka mo, iya nga gin-take care, gin-nurture, and also ang inyo nga mother. So siguro growing up, even though how simple life was, you're a happy family. Because manami ang haligi sa inyo nga panimalay, and so that's why nga never gid nga malipatan ninyo siya sa iya nga kaayo, sa iya nga palapnag kag pagtudlo sa inyo sa nga
pagpalangga man sa inyong mga kauturan, sa inyong family, and sa inyong mga kabataan sa karon. So to kanami no nga gipreparar ni gid kamo, and siguro ang mga gipangtudlo niyo sa inyo ginatudlo niyo man subong sa inyong mga kabataan. Subong nga na may mga pamilya na kamo, pamilyado na kamo, kagangina no. Usually kung anong aton nga nabatian sa aton mga ginikanan, we also share that sa aton man nga mga kabataan when we have our own families. So, thank you so much for that, and kanami no nga manami nga amay ang may ara kamo sang shabuhi pa. No, kadto kita sa imong ginapidiri nga isa pagid ka luyag mo no nga mahatagan naton sang gamay nga panugdaon. If you are asking me kung pwede pa nga magsulat ikaw, siling mo hindi ka man siling nga magpasaka sang kaso, but gusto mo lang no nga mapalabot sa ilang nga administration kung ano ang inyo nga na-experience. I guess you can always do that. It is your right no to do that. Kag wala sang malain dira. Depende na ina kung paano ina ang pagbaton sa administration, but let us hope ha nga sa imo nga sulat maplastar mo man dira nga hindi kaya after sila nga pasakaan mo pa sila sang kaso, kundi nga ang luyag mo lang nga maglabot sa ilang attention ang inyo nga naagyan so that makorrect man nila ang ilang nga mga personnel dira. Kung mo na ang imo nga tinutuyo, go ahead. Even if it happened last year pa, though I don't see anything wrong sa paghimo sina. So, ang akon nga sabat, pwedeng-pwede gid. Salamat gid sa imo, Ana Rita, sa pag-share mo diri sa Kahapon Lamang program. Oras naton, it's 25 minutes after 2 o'clock. One letter down. Next letter, may mga pictures na ginapid si student mom sa iya nga istorya. Pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Lasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tufong makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tufong mayara sang tuman kamarubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tufong nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangon dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggan, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi. Kita 27 minutos makalipas ang alas 2, and this time ari na ang sulat ni student mom kag siguro yung sulat niya ini no atong tiyempo pa nga manag-abot si Typhoon Mawar, because she's been mentioning about this no diri sa iya nga istorya. So medyo late naton nga nabaton, but it's okay, basahon naton ang iya nga sulat. Dear Tita Regine,
Maayong hapon lang sa imo kag sa iban pa nga makaupdanan mo dira sa Bombo Radyo. Kumusta ka mo, Tita Regine? Alright. Actually, nag-jump. Ang aton diri nga commute. Ari na. Sa tanan man nga mga nagapamati sa KLP, manan ko nga medyo tense kita tanan kay manug-abot na sa aton pungsod si Mawar ang ginasiling sang pag-asa nga labing makusog nga bagyo sa sining tuig. Medyo nagaaligmat ako kagabi. Gani wala ako gawa katulog. So amo ning ginamin ko no nga sang tiyempo nga manug-abot si Mawar amo ning pag-write niya sang iya nga story. Salamat naman kay gamay lang ang ulan kagabi sa Lambunaw. Kag subong nga aga nami man ang tiyempo. Medyo gasilak na si Haring Adlaw. Although hindi tama kasingkal ang iya nga init. Pamatsyag ko, nabatian sang aton Ginoo ang aton mga pangamuyo nga kabay pa hindi lang mag-agi sa aton si Mawar o Betty. Sure ako, Tita Regine, nga isa lang ang aton ginhingyo sa Diyos. And ang keep safe kita tanan sa tanan nga oras. And the good Lord hears our prayers. God is really so merciful to all of us, His children, just like what Psalter wants to convey sa kanyang verses, which says, "How good it is to thank the Lord and praise to Thee, Most High accord to show Thy love with morning light and tell Thy faithfulness each night." Tita Regine, sang gagmay pa kami nga mag-urutod, nadumduman ko nga palagi kami gina-remind ni Nanay nga dapat namon pasalamatan ang mga maayong bagay sa amon kabuhi. Parisang makakaon 3 ka beses sa isa ka adlaw, maayong lawas, a warm bed for our brothers and sisters as well as loving parents. Bisan sa school, sa subject namon nga good manners and right conduct, ginatudloan kami sa amon teacher nga dapat mangin mapinasalamaton kita sa Dios. Amuman sa mga tao sa aton palibot nga maayo sa aton. Bisan kuno sa school, dapat pasalamatan ang school janitor, school nurse, kag iban pa nga mga workers sa school nga nagahatag serbisyo sa amon mga school children. Parehas ni Nanay, ginapapray man kami ni teacher kag nagapasalamat bag-o kami mag-recess o mag-lunch. Sa magdako na ako, kag-ara na ako sa hustong kaisipan. Nabutang ako sa hustong lugar, ang ginatawag tang attitude of gratitude. Into a whole different perspective, dira ako ginbutang. Na-discover ko na our minds work and begin to see that we have in our lives what we think about and that we tend to get what we subconsciously expect. And it registered in my mind that in order to continue to enjoy good fortune, I needed to feel fortunate. Correct na bala? Dapat mangin thankful kita for what we have, not only from a spiritual point of view, but also from a scientific point of view. Ang mga great spiritual teachers naton nagasiling nga we should count our blessings. The wisdom kuno behind this is that our mind is a magnet and we gravitate toward what we think most true. Ganikot palagi naton ginapanumdum nga ginakulang kita sa kabuhi, wala sang kapalangga sa aton, budlay aton obra o malas kita sa kabuhi naton. So amo inigid man ang aton abtan. Wow, husto gid kitama. Tita Regine, I have often observed that if a person consistently concentrates on what he doesn't have, he will get less and less of what he wants. And that those people who have the most beautiful friendships are those people who value them very highly. And people who lead active and fulfilling lives are the people who are consistently rejoicing and thanking in what life gives them. Subong, Tita Regine, I am so happy in my life and feeling so blessed.
Malayo ini sa naging kabuhi ko, sa duha pa lamang ang amon bata sa akon husband. Nadumduman ko ba, Tita Regine? Sang unang mag-uli kami sa Pontevedra bilang isa ka family. Gamay pero comfortable ang cottage nga ginaistaran namon. A 2-bedroom house with a little sala and kitchen and dining room. Si Weng pa lang kag Olive ang amon bata. Madamo ang natabusad to sa amon kabuhi nga hindi ko malipatan. Tita Regine, isa-isahon ko ini, kag ginhatagan ko pa sang titles. First story. Ido Buang. Tita Regine, higad sang dalan pakadto school ang amon balay nga ginaagihan sa mga estudyante kag teachers kag mga employees pakadto sa school. May gamay nga open terrace ang amon balay kag sa atubang sini gahampang ang duwa namon nga bata. Kapin pa sa aga kag hapon. Sang isa ka hapon, masadyang gahampang si Weng kag Olive sa Guabalay. Nagapreparar ako sadto sang amon niapon, kag ginalantaw-lantaw ko lang sila. Nakibot na lang ako sa mabatian ko ang isa ka matunog nga limog nga nagasinggit, ering ang kabataan, ipasulod sanda sa balay. Maido buang kag nagapadulong malapit na. Ginsabnit ni paring Greg, maninoy ni Weng, ang duha ka bata kag ginpasulod sa balay. Ginsarahan niya ang pertahan. Nagwa halin sa bathroom ang akon husband, nga bag-o lang nagsag-ob. Batian niya man ang hambal ni pari Greg. Kag sang maglantaw kami sa bintana, nakita namo ng idubuang, gadalagan nga gatulo pa ang laway. Dako nga pagkaido, nagalingas-lingas nga daw may ginapangita. Nagpadulong ini sa may tiyangge, kundiin damo ang nagapamakal kay kahapunano na sadto. Nagalagas ang security guard nga may dalang armas. Burubuay, duha ka lupok ang amo na batian. Patay na ang idubuang. Tita Regine, grabe ang kulba ko. Maayo na lang kay nag-abot si pari Greg. Siling niya, manan niya nga kun hapon, gahampang ang duha ka bata sa Guabalay. Gani nagdalagan siya, agud mauna sa idubuang. Dako ang pasalamat namon nga mag-asawa sa iya, kay nakahingagaw sulod balay ang duha ka bata. Thank you, Lord, kay safe sanda. Second story, Aswang. Tita Regine, nagapangaluyag pa lang ang husband ko sa akon, damo nang nabatian ko, nga duro kuno aswang sa kapis, pero wala ako nagapati. Siling ko, to see is to believe. Wala man ako nahadlok sang ato na kami, kay katawhay man sang tanan. Kung gabi, mahamuok man ang amon pagtulog, kag bisan uwang kaido, wala ako sa mabatian. Sa isa ka gabi, kami lang tatlo sang kabataan ang ara sa balay. Ang akon husband, ato gali sa Binayle, medyo malapit man sa balay namon. Bation gani ang music, kaglawag sa mga ngalan sa mga soltero nga gabakal basket. Nabatian ko pa ang ngalan sang husband ko nga nagbakal basket. Bow! Grabe ka aking ko, Tita Regine. Why na lang maginom-inom nagbakal pa basket? Di bala, Tita Regine, kung sino ang nagbakal basket, siya ang mabayle sa dalaga nga tag-iya sini. Ay, gali. Dula ko na yan naabtan. Grabe kaugot ko, kag selos, Tita Regine. Siling ko, may imo kagid pag-abot mo. Buhay man pamati ko sonata, bago ako nakatulugan. Nakabugtaw ako, tita, sa may biglang kun ano nga nagtupa sa ibabaw moskitero namon. Gin-flashlightan ko ini, kag kahadlok ang nabatyagan ko, sa makita ko ang isa ka dako nga kulunatnit, nga nagahumlad ang mga pakpak kag nagatulok sa akon ang duha niya kabilog nga mga mata nga daw nagasiga. Bigla ko ining ginsumbag sang todo-todo, kag nabatian ko pang naglagpok ini pagtupa niya sa atop sang balay. Ginkapkap ko ang baratiya sa akon ulunan. Ginpasiga ang suga, kag ginpangita ko ang kulunatnit.
Nagabaga ini, nga daw patay na sa salog. Pero kapila ko pa ini ginpulpog sang baratiya. Sang wala maghulag, gintapakan ko iya lawas, kag idoon ang baratiya sa iya ulo. Sang wala pagid maghulag, ginsipa-sipa ko ini padulong sa pertahan, kag ihaboy sa gwa. Sa magabot ang husband ko, ginpangita namon ini sa gwa, pero wala na namon makita. Aswang ay anhini? Nadumduman ko pa nga sang ihaboy ko ang kulunatnit sa sagwa, buhay-buhay, nag-uruwang ang mga ido sa kabalayan. Siling ko sa husband ko, lagaw liwat, kadto sa binayli, base sa dason pag uli mo, ubos na kami kaon sang aswang. Medyo nag-absent sa pagkadto binayli ba na ko, pero di na dugayan, ato naman siya, gabakal basket. Third, kabugaw. Tita Regine, bisan nagaselos ako kung nagakadto ba na ako sa binayli, palangga pa man gyud siya. Gani, nanamkon ako sa ikatatlo namon nga bata. Palagi lang malain pa matsyag ko, kagrabe ang akong pagniwang. Wala ako gana magkaon, kag nanosya ako. Suka-suka, no? So isa kahapon, nagsiling ako sa kanya nga gusto ko magkaon sa maaslom. Paho o kabugaw ang luyag ko kaunon. Siling ko sa iya. Gani naghimo siya, agud mangita sini. Siling pa niya, hulaton mo ako. Pag abot ko, may paho o kabugaw ka na. Pero may bayad, ha? Nagkadlaw lang ako. Tita Regine, dugay hulat ko. Nakatulugan ng duwa ka bata. Wala pa siya. Sa ulihi, hasta ako nakatulog man kag siguro, kaagahon na sa makabati ako sa panawag sa ngalan ko. Ara na siya. Baw, gapamalo na ang mga manok, Tita Regine. Dali na lang mag-aga. Sa abrihan ko ang pertahan, may nagsulod nga kamot. May hawak nga green nga bilog. Charan! Siling niya. Ari nang imo kabugaw. Ginsaka ko pa ina sa puno nga buta sang pala. For you, honey. Siling ko, honey, muda, burawa kabugaw mo. Daw bola, gamay kadako, Tita Regine. Daw linghod pang kabugaw. Sa makatulog, ang hubog ko nga bana, nag-inom galitana. Ningkaon ko man ang kabugaw, tita. Ma-upload, pero para sa akon, namit. Siyempre, no, nagapanamkon bala. Pag-agas, ini ko sa bana ko. Nadlok ako sa sagi mo lagaw sa gabi. Wala kami upod sa mga bata. Base maginulsol ka sa pila ka adlaw sa mga ginahimo mo. Hipos lang siya, tita. Fourth, makawat. Ang amon balay, may kaiping man nga duwa ka balay. Ang isa, mga pila lang kadupa ang kalayuon sa amon. Mabatian mo pagani ang ilasugilanon kung kaisa nga medyo matunog ang ilang limog. Duha ka pamilya ang gaestar diri. Samtang ang isa pa kabalay, malayo-layo gawa. Pero lantawon man. Kaya ginaisara ni Pari Greg kag mga boarding students. Matawhay man ng amon lugar, kag wala sang anuman nga gamo nga nagakaratabo. Isa ka gabi sadto, Tita Regine, ako lang, kag ang duha ka bata ang ara sa balay. As usual, naglakat si Banahon kay may for the boys happening sanda. Gabi na ako nakatulugan. Ambot nga daw ginahilas ako. Natuyo ako pero ayaw kong makatulog. Sa ulihi, manugtungang gabi na siguro, nakatulogid man ako. Dunugdamgo ako nga may nagabukas ang pertahan namon sa kusina. Jealousies nga kahoy ang bintana namon, Tita Regine. Gani, madali lang maabrihan mo sa gwa. Ang amon pertahan, duha ang lock. Ang isa, ang ordinary nga seradura. Ang tulad, tuhog bala pa right side. Sa may ibabaw sini, may seradura nga lansang. Ginatulod sa buho. Abi ko, Tita Regine, nagdamgo ako, nabatian ko, nga binuksan ang bintana. Naisip ko,
basi husband ko ang nagatry abri sang pinto. Hinay-hinay akong nagtindog, kag maglingling sa kusina. Lantawan ang bintana, kaya medyo masanag bulan sadto. Nakaptan ko na ang baratiya nga palagi kong ginahulid sa pagtulog. Hinay-hinay ako nagpalapit sa pinto, kag nakita ko nga may kamot nga doon nagapangapkap sa lock. Gitawag ko ang ngalan sa akon bana, pero wala sa nagsabat. Gani, ginhandos ko sang baratiya ang kamot, kag nabatian ko nga may nag-aragoy. Dayon mga lapak-lapak nga palayo. Nagtaghol ang ido sa pihak balay. Ginpasiga ko ang suga sa kusina, kag naglingling sa bintana, pero wala man ako sa nakita nga tawo. Pero sino ang nag-aragay? Klaro gid ni sa akon pamatian, kag sure ako nga naigo ko gid sang hanot ang kamot. Waay na ako nakatulog hasta sa magabot ang bana ko. Sa ihambal ko sa iya ang natabo, medyo nakulbaan man siya, kag check ang mga bintana sa pihak kwarto, kay guba na ang ibang parte sini, kag pwede kalusot. Gani ang isa ka tawo, no, pwede kalusot kung i-try sini nga magsulod. Pag-aga, way kami gasugilanon nga magasawa, kay sang gabi pa lang, nangakig na ako, kag ginsilingan ko siya. Hambal ko, sige hada ang paglagaw mo, basi pag uli mo isa ka adlaw, sapwa na lang ang pamilya mo. 6. Alsa balutan. Pagkadason nga mga inadlaw, wala naglagaw ang bana ko, aga pa nagauli, gapreparar sa mga lesson plan niya, pag makinahanglanon sa pagtudlo. Tita Regine, naugot man ako gihapon sa iya, kag sa sekreto lang, ginahimos ko ang mga gamit namon sa duha ka bata. Wala siya kahibalo, nga tugyo ko mag-uli kanday ugangan sa city. Isa kaaga, pagkalakat niya pa school, malapit sa balay ang iyang classroom, kag makita mo siya sa sulod classroom, kag makita man niya ang nagaagi sa dalan. Nanghimos kami sang kabataan, agud maglakat pa city. Bit-bit ko ang bag sang amon mga gamit, ginadapit ko ang isa ka bata, si Olive, samtang kasunod si Weng. Pag-agi namon sa may classroom niya, ara siya sa may blackboard, gahambal sa mga estudyante. Nakita niya kami nga nag-agi. Why, ako bulubalikid nga nagpadayon. Nagpundo kami sa duha ka bata sa may tiyangge, agud magulat sang salakyan. Namangkot ang tag-iya sang tiyangge sa akon, siding ka mo makadto sa city, sabat ko. Di, way ka mo upod haw, din si Erning. May klase pa. Maabat lang siya galing, butig ko. Burubway, nag-abot ba na ko, gahangos? Gadali-dali, hustuhan lang nag-abot sa lakyan. Nagsaka kami kay nagpadulong sa istasyon ka train. Way kami gasulgilanon sang bana ko, meaning way sa pakay. No? Pag-abot sang train pa Iloilo, nagsakay kami. Excited ang duwa ka bata, kag tanan lang nga makitaan sa ginagihan namon, ginasiling nanda, parisang goat, carabao, trees, bird, kag iban pa. Pag-abot namon sa balay sang father and mother-in-law ko, nakibot sanda, nga ako no nakapauli kami may klase man, sabat ko, mabakasyon anay kami sang kabataan, kay nahidlaw man kami nga makapasyudad. Tama kami ngaw sa amon sa kapis. Kiposipos ang bana ko, pero pamatsyag ko, naintindihan sa mga in-laws ko nga may problema gid. May bakante pang isa ka room sa first floor, kag diri kami nagtener. Up and down ang balay, kag sa second floor may mga boarders, babae lalaki. Wala pala pamangkot bana ko sa akon, nga nag-alsa balutan ako. Siguro, manan man niya ang rason. Galuto lang ako sang amon pagkaon, separado sa akon mga ginika or sa akon mga ugangan. Ang natabo, gauli city si Banahon, kagabalik Capiz, Sunday afternoon. Nagubusong na ako sadto sa ika-third child namon. Okay naman kami nga mag-asawa, siling ko sa iya,
Makapagusto na siya binayle, kay wala na kami. Hasta mag-aga, siling ko. Kadlaw lang siya, pag magsiling, wala na siya galakat kon gabi. Siling ko, butigon, anay wala na kami, nagbuot ka? Sige ha, dayaw ka na. Nag-enroll siya sa city sa Saturday class para sa iyang masteral. Okay naman kami, Tita Regine, pero na-feel ko mas comfortable kag happy kami sa kabataan sa balay sa Capiz. Ginapangita sa duwa ka bata ila daddy. Kapin pa sa gabi, kay naistoryahan sila sini. Masadya sila magdugsing sa gabi, bago magtulog. Kapin pa, kada uli sini, may dalang pagkaon para sa amon. Ginapanamdom ko, nga makabata lang ako, mauli gid kami sa Capiz. Pero wala ko ina, ginasiling sa banak ko. Ginsekreto ko sa iya ang akong plano. Sa makabata ako, babae naman. Pero nalipay kaming mag-asawa, kay maayo man ang pagbata ko, bisan sa Mandurriao Hospital ako nagbata. Padayon ang pagbuot ni Banahon, kagdali na lang kag matapos na niya ang iyang master's degree. At least, may pulos man balik-balik niya sa syudad. Gani sa makakita kami timbang, nagbalik kami sa Pontevedra. Kag nalipay ako, Tita Regine, wala na nagakadto binayle si Banahon. Bisan sa mga for the boys, malaka na siya mag-join. Nakita ko nga totally, dako ang iyang pagbago. Mas naging loving siya kag thoughtful sa amon sang kabataan. Sa Rojas City na lang niya ginpadayon ng iyang masteral. Kani medyo nakatipid kami kag nakasave ako sang husto. Why siya kabalo, damo na amon savings. Siling ko sa akon kaugalingon, mapusla namon ini sa pila ka adlaw. Gani, so nag-abot nga summer, nag-full-time siya sa pag-eskwela. Kag nakagraduate sa iyang master's degree, kag na-promote siya, Tita Regine, as farm manager. Next story. Balik Capiz, home sweet home. Tita Regine, nalipay akon mga in-laws so maglisensya kami nga mabalik na sa Capiz. Duro ila pabalon sa amon, bugas kag mga ubag-uga, kag happy man ang duha ka bata pag-abot namon didto. Naghampang dayon sila sa piha kwarto upod ang amon nga timbang. Madamo man kaming na-learn nga mga lessons sang bana ko tungod sa amon nga relasyon. Mas nangin understanding kami kag mapasensyahon sa isa kag isa. Na-realize namon nga kinahanglan gid ang sakripisyo para sa kaayuhan sang family kag amon kabataan. Halin sa ma-realize namon ang mga natabo, gin-prioritize namon ang kaayuhan sang tatlo ka kabataan. Nangin mas prayerful kami nga duha, kag ginbutang namon ang Ginoo sa tunga sang amon family. Na-realize man namon nga kinahanglan halungan namon ang among nga relasyon bilang mag-asawa. Na-learn namon nga like a garden, a home or a family is meant to be something we have to take care of, where husband and wife works together for the glory of God and the good of all. That a happy home is a place where each member is cared for according to their needs, where love flourishes, where problems are shared and solved. Like well-cared for plants, husband and wife and their children grow healthy and happy because their home becomes an environment that have a sweet fragrance that draws them to God by displaying love and understanding. A home may not be perfect, but it really is a hint of heaven here on earth. Hasta na lang diri ang sulat ni Tita Regine, hoping the best of everything for you and your family. Bye-bye to all. God bless sincerely. Student Mom of Lambunaw. NPS. Ari siya, may description siya. Bombo Chris ang iyang mga pictures. Picture number 1, my husband and the 3 kids. Ang iya nga ba na kaupod sa ilang 3 kids. From left, Weng, our helper, Olive, my husband, Rose and me, taken in Pontevedra, Capiz. Picture number 2, taken in my present garden. Olive,
I and 2 granddaughters, Patty. Okay. Picture number 3, taken in my garden from right, daughter, Beth, Weng, Rose, and son-in-law, Dharma, Beth's husband. Okay, that's them. Picture number 4, student mom in my backyard garden of Cosmos. And so that's student mom. Pretty gapon si student mom. 80 na, no? Octogenarian. Ma'am, thank you so much. Gid, bato ka na mo, gisang mga gin-share sa amang mga inagyan ninyo bilang mag-asawa. And we hope, ang mga mag-asawa man, nga mga nagapalamati dira, especially, no, ang mga nag-start pa lang sa ilang pagpangabuhi. Ba, grabe nga ilinaway, grabe nga pagpaugta sa mga husband. Kinabala, no, when the kids start coming, tapos ikaw nga wife, no, focus ka na lang gid, no, nga i-take care ang inyong panimalay, i-take care ang mga kabataan. Tapos ang husband, gusto pa yan nga magsinultiro, gusto pa yan magbaile-baile, gusto pa nga maglagaw-lagaw. Well, that's very typical nga ginaagyan sa mga mag-asawa, and it is good that you learned so much sa mga inagyan yung nga ina, no? Sa mga palpak man lang natin yung mga inagyan sa kabuhi, that's where we learn so much. Thank you so much, Gid, sa imo. Student moms, maraming nga istorya ang gin-share mo sa amon sa sininga hapon. Salamat, Gid. 5 minutos bago magabot ang alas 3 sa hapon. Magabalik ang KLP pagkatapos ng Gid sa pila ka mga importante ng mga pahibalo. Pangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya.
Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Tomorrow mga kabombo, we're going to reveal ang ating nga mga winner para sa sining semana. Sinoayhan ang magadaog sa 1,000 pesos nga cash. Kag-interviewon nato next Saturday. Diri sa kahapon lamang program. Well, over the weekend, I just hope na pisana ninyo ang pagsulat dira, pagpreparar sa inyong mga istorya, basi ikaw nang aton nga next winner. Gani ipadala, i-share ang inyong mga luyad nga ipakigbahin diri sa kahapon lamang program. Whatever story you would like to share with us, we are very much welcome sa pagbaton sina, no? Very much welcome gid ang inyong mga istorya nga batunon namon diri sa kahapon lamang program. So write it down now and then email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala nyo lang sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Especially, we're encouraging ang aton nga mga OFWs. Inform naman kami, keep us updated, what's happening sa inyo dira. Okay ka mo, happy ka mo, safe ka mo dira. What happened? Mga past few months, past few days, kumusta ang trabaho, kumusta relationship sa inyong mga employers. Pwede ba sa mga share, ha? Dili sa kahapon lamang program, pisani man and find time sa liwat. Open kami sa pagbato sa inyong mga istorya and of course ang ating mga locals, ang ating mga regulars, ginapasalamatan gid nato nina. Padayon na nato na pagdulong sa inyo sa mga makawiwili nga makasaysayan tomorrow sa ating liwat nga pagbalikay. Sa gihapon ninyo lagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat gid. Good afternoon.